sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antis pa naman ang tanan senaryo na kita sang panahon. Sa aton nga linya, Sir Melvin Chiero, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, mayad nga gabi. Yes, Action Brian, may gabi man si mo kag inato niya pinakuling lakat sa panahon Abril 4 to 2020 Sabado nga gabi. Easterlies o kung mainit di sa gyapon nga hangin ang nagaapekto sa kabusan nga bayan sa nga pungsod Pilipinas. Maka-experience sang kasarangan tubtob sa may maglugalumod nga kalangitan. Ang area naman sang Batanes kag Babuyan ng Grupo Baylan nga dulot na sang northeasterly surface wind flow. Ang Metro Manila kay ibang nga bayan sa pungsod Pilipinas maka-experience man sang kasarangan nga panahon kag mainit nga tiyempo nga ini dalaman sang easterlies. Ang Negros Occidental lakip na siyudad sa Bacolod maka-experience man kita sang kasarangan tubtob sa mainit man nga panahon nga dulot man sang easterlies. Kamahinay tubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa Nasidlangan. Ang nagaimpluwensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw nagatatunod alas 5:59 kay nakamagabutlak alas 5:33 buwas sa aga. Kag aton temperatura nagsugod kita 26 kay nasing kagawan kag magalabot kita 33 degrees Celsius. Si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat ya mayong gabi. Sir Melvs, buwas mapang-pang man tayapon, Sir Melvs. Yes, Action Bray. Expectaro naton mangin mainit sa kita gyapon Action Bray. I see. Ang kagabi doon nag-ulan-ulan kadali, Sir Melvs, no? Ato dalalan sa mga natawag naton yung mga localized thunderstorms ang sa
sa gyapon may porsyon nga may ara kita sang natawag naton blangan northeasterly di na may mga sa surface trough o kung may mga formation sa galom amo na nagdala sa mga pagulan-ulan diri sa aton pero wala kita ka dapat kabalakan. I see. Ako nalipay man ko nga medyo mainit-init siya nay kay kun ang isa ka tao bala may dalang COVID-19 kag nagtabog laway niya matupa abi sa semento masunog Sir Melvin no? Amo gani dapat man lagi Dr. Bry. Gani man kaya ang bali na may chance gid man ini virus nga ini ini bakterya madula gid man kon grabing init mo. Yes, Dr. Bry. For the meantime inita lang anay Lord pero di man pagpatami Lord ha. Amo gani sila mo matama. Sir Mabs, salamat may gabi. Salamat Dr. Bry. Yes, Sir Mabs. Una sa balita, una sa aksyon. Yan mo na mga eksperto na ito naghambal, mga bakterya, virus, kangay sini. Di man siya mag-stay long basta tamaan kainit ang panahon mo. So isa ka person nga carrier sining COVID-19. Kung nagahuluhambal siya kagang droplets niya or ini mahulog ang laway niya dira sa semento abi or ano nga mga metal dira abi, di kon taman kainit kundi mapatay siya tungod sa nga init mga kaksyon. May lang gani, di buenas kita kay nagtupa ining nasambit yang COVID-19 dirigid sa kasagsagan sang summer kay kon maulanon ang panahon ti daw madlo disgrasya gid kita mayaw-ayawan kita ni kaaway sining COVID-19 ngayon. Anyway, sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sang baybay sa dalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan kag subuman dira sa mga puluyan sining summertime bisan may COVID-19 kita dapat alerto man kamo sining sunog ar kita sa Fire Prevention Month ang bulan sa riin nga trend man ang sunog-sunog alerto gid kamo 24/7 mga kaaksyon. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Anyway, santis pa naman kita formally mag-umpisa sa ton siri nga pagpangalagad gina-invite tagid kamo sa pagduko for a while pila ka minutos mga kaksyon ngayo kita sang tabang sa ton siri mahal nga Ginoo sa gihapon sa pag-away naton siring padayon nga pag las ni COVID-19. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:43 na sa aton sini nga pagpangalagad subong adlaw Sabado kita Abril 4, 2020 na. Anyways, naga-monitor na kamo diri sa the Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon
Radyo Bacolod. Nasa balita, nasa aksyon. Mayaraman kita sang YouTube mga kaksyon, ano? Nga pwede nyo gidlantawan dira kung sa aton sa nga Facebook Live, nga pwede nyo i-click, share, kag like sa mga kaksyon. Mayaraman kita sang YouTube, type mo lang dira aksyon, radyobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naman naton, aton sa numero 0938-225-5017. Sa mga nagalantaw live, pwede ka mo kabilin sa inyo sininga mensahe dira kung makakanto lang sa comment section. Kag ipalayag landang inyo sininga mga opinion, greetings kag iban pa kay hatagan ta na sa hustisya karon. Kutob lang sa akon sininga masarangan. Aksyon, Brian Borden. Aksyon, firing line. Onboard na, Tob las 9 tak na sininga gabi. Sit back and relax. O podcast sa kailang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon, firing line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong nga gabi. Iplastar tanay karon ining isa ka doktor nga gindakop sang polis dira sa may check-up points action ano sa border diri sa Bacolod matapos nag-aligar ang polis nga ginbuyayaw siya ni doktor. Mapakayo sa kuno bisikleta diri sa Bacolod iya. Way kay ito kay chindis ang ECQ nga ining no one can suroy-suroy anay kun unnecessary malang ang suroy-suroy ta. Ginbalabagan ka polis, ginpapauli balik dito sa Sagay, nangakig si doktor, ginyaw-yaw si polis, nangakig si polis, gindakop, disgrasya, gindala sang kapulisan. Nasa balita, nasa aksyon. Frontliner versus frontliner man, sining nga hapon, check taribig karon kung ano gid ang pinaka-senaryo, sini initial na lang ginpalayag ta sa inyo, kay na-check kag nausisa gid ni sang patrol mga kaksyon. Diri sa Bacolod, according to the PNP, stricto nga ginapatuman karon kag gina-monitor ginila ang wala sa mga face mask mga kaksyon dakpon. Tinaglabay ko kinas Libertad to daw damo man to ay isang tabon ang nawong ang bakbak kag mga ilong nila to. Dok okay man to do ay man to pulis nagapangdakop gani man. Ang social and physical distancing kina sa Libertad daw ay man gina-practice, daw ay man na-observe. May bigro megaphone gyapon basi ga monitor mga amigo to da mga PNP ano basi may megaphone kamo da nga makasulusinggit sa Libertad Market kaya mo nang pinakabagsakan kag magsinggita na nga oy observe makamo sang inyo sini nga distansya please amo lang nga aton sini kay kita ko to kay na daway man daw ka normal man lang sa sitwasyon to sa ila kabay pa nga ma-address ta ini. Traffic enforcer at ubang kay nasang Save More may duwa ka traffic enforcer sa may Fortune Town according sa aton sining kilala nga nag-inform sa aton nagatulot tindog pero sa may uluunhan nanto may mga tricycle nga nagapanguha ka pasahero. Ang bansang enforcer diri lang kami bisor sa may atubang ng Save More pero ang distansya guro sa nagakuha pasahero guro mga mga 500 meters away, no? Do kalapit malang way kuno to labot. Action, firing line. Din gining area dila matindog lang gid sa tubang sang Save More. Maybe siguro lakat-lakat man ginagmay, no? Para ma-check tani kay ang atong tinutuyo diri nga hindi maglapta si COVID-19 if in case ginman that person nagadala sang COVID-19, nagsakay sa tricycle abi, nagtupad, istoryahanay, naglapta to, way gid gyapon pulis ni ato ni CQ ni. Action, firing line. Maybe siguro i-brief ta naman liwat, briefing liwat to duan kag kuno dapat ang himuon sa aton nga mga frontliners karon sa dalanon, na? Amo na nga tondra ang mga pulis naton duway nagin pa na problema kay grabe ka stricto sila karon, no? May ra pagid lusot gamaya. Kabalo ka mga utod ta medyo tulotig agin man niya bago lang iba na. Action, firing line. Sa iban nga balita diri sa lokal, diri sa Negros Occidental, apisar sining COVID-19 didto ya sa hinubaan niya ang ila sining stepbrother pinatay sang duha niya man ka mag-utod, no? Patay gini bangod sa duta. Action, firing line. And sa La Carlota nagkaladakpan gampang ya sang pool. Pito ka bilog nagkaladakpan. Why nisla ano man? Why nisla kainchinde? Why nakahangop or nakahangop lang pawala lang daw mo na bla, no? Action, firing line. Kasimple lang gid bala sang ginaayo sang gobyerno every night ginasulit-sulit na to na nga
sundon talang pinakasimple yung ECQ, Enhanced Community Quarantine. Di ba, inas gani kita, ka ECQ lang kita, basi matak-an gobyerno, tagay i-lockdown na gid. Down kita tanan-tanan. Action firing line. Magambal kita lockdown, inang hindi ka nagidya ka gwa sa puloy-an mo da, wala na ang quarantine pass sa ginatawag, suspender na ni siya. Hindi na wala na may makagwa any representative from your house nga makapamakal outside. Kay ang gobyerno na lang maduhold sa inyo sa pagkaon. Ti 14 diyas nga ara lang ka mo na sulod balay nyo, gusto nyo na? Action firing line. Hindi ka mo ya kapag gusto bakal-bakal kiti lockdown gini mo. Hindi ta maglabot sa punto nga amo na sina. No? Kay kabudlay na giniya katama. Subong pala nga mo ni sitwasyon ta daw kakapoy na sang sitwasyon. Di ba? Hindi ka kita kasang tupad mo. Abi mo kon basi career ni siya. Tulok mo babaw dalom. Mag-istorya sa ginawa mo ng plagyo. Action firing line. So, sundon tani mga kaksyon. Sige, mga utod tada nga medyo nakahangop pero do hindi gid kabalo sunod sang husto nga sulundon tani. Ati, pila kadlaw, botlang kung anong dangtan ta sini, kung mag-inamo sini. Action firing line. Sa ibang nga balita makaksyon sa lokal, diri iya sa probinsya sang Negros Occidental sa gihapon, mga kapulisan sa Negros Occidental ginatagan bugas ang gobyerno probinsyal. Di mayagid. Mga PUM sa Mambukal nga nakatapos quarantine may precautionary measures sa gihapon nga himuon sa ila sila nga puluyan. Dapat gid lang, no? Kay kung kaysa di tanim paktan si COVID-19 ni abi mo tapos na miyara pagli. Action firing line. Diri sa Bacolod mga kaksyon, apartment ni COVID-19 patient number 7 na sealed off na, no, sa otoridad subong iya nga adlaw, no? Way naging may nagalabay da, siradong-sirado na. Samtang Bacolod kay isa ka pribadong hospital sa Bacolod gin-finalize para pa ang MOA o kon MOA para sa PUI Center mga kaksyon. Action firing line. Kung kagabi na interview tadri si Vice Mayor Elcid Familiaran angot sa tong 57 ka mga PUMs nga wala nagpakita ng indulaan ambot anong ginapalagyo nila sini kay hindi man sila mga kriminal. Action firing line. Ginpanawagan niya to di sa aton nga kung hindi magpakita tub-tub was nga adlaw, ipalayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran ang ila siningalan sa Facebook plus diri sa Action Radio Bacolod mga kaksyon. Action firing line. Kagway labot dira basi may makabulig gidya kag nagapangita ideya ang Vice Mayor sa Bacolod nga failan sila sang kaso. Doble karong problema nyo. Simple mo lang ganit pangayo ni Familiaran. Gani mag-report lang kamo sa City Health kung kumusta na kamo. Action firing line. Sa kon panghangop sini nga hapon, may mga masobra na 10 or 15 na ka mga PUMs nga nangindulaan subong nagpakita na. Kundi kamo pagpahugon daw gapawala lang kamo ha. Action firing line. Pero hindi napahog kay kon matabo nga hindi magpakitang ibanda kasuhan gid kamo ya. Dira mangin wanted na kamo, kriminal at ubangon. Pero subong way man kamo tani kasong ang amlagyo no. Nga manago anong problema do kay nano do libog ulo ta. Action firing line. Sige, amo na yung mga balita lokal makaksyon nga taga naton sa pagtamod karon dugay-dugay Lasay 52 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Karon man gali makaksyon sa mga utod naton nga nagahulat-hulat nga maka-avail sa ning 6,000 pesos. May mga palamangkutanon gyapon subong nga kadamo gid sang pamangkot ngang iban way pagid makahangop masyado. I-plastar tani karon. Monitor gid kamo da kay para mabalaan nyo kung benepisyaryo kamo o kung hindi. Agon nga hindi na kamo sagi ka reklamo kontra sa gobyerno. Oo, karon na ining natawag naton balang amelioration bala no sang program, social amelioration program sang gobyerno nga 6,000 pesos kada puloy-an mga kaksyon. Timiyara pa sang way kahangop kung sa sinong benepisyaryo sini. Paano ka mangin benepisyaryo sini? Ano ba lang criteria kag qualification sini? Karon i-plastar ta ni isa-isa ha. Para mabatian sa mga utod naton kag pagkabati mo nga hindi ka naman lang kwalipikado, hilom na lang ta. Ini nita sagi kawakal pa kay kakapoy na nakaroon sa parts ng gobyerno. Action firing line. Sige, ang dulod-dalag ko nga balita sa national mga kaaksyon, kung isang nagligad to nga gabi, namuno ko to sa inyo, ang Presidential Anti-Corruption Commission o kon PACC, no?
ini nga grupo sa idalom ini ni Presidente Rodrigo Duterte nga naga-investigate ni sila sa mga alleged nga mga irregularidad nga ginahimo sa pila ka mga public officials sa gobyerno. Now, the Vice President Leni Robredo nagligad nga mga sinimana, nagpangita man sang ideya kung paano siya makabulig sa taong bayan, paano siya makabulig sa pungsod Pilipinas. Ang ginhimo ni Robredo, nagpang-solicit siya sa mga pribado nga institusyon. Kag ang natipon niya nga nasulisit niya, pinangbakal niya sa mga PPE, mga protective gears, mga equipment for our frontliners, kay ti para preparasyon ko mag-ulbo kag magtaas ginman ang hilanat sining COVID-19. Aside from that, the Vice President herself nagpangita sang ideya nga maka-provide sa mga bases Action Oliver sa mga frontliners man dito sa Metro Manila kay why na sang biyahe mo. Sometimes gina-discriminate pa rin mga nurses ka mga doktor naton kag mga frontliners naton. So ginimo sang Vice Presidente nag-provide sang bus. Nag-provide pa gid siya sang apartment man nga tulugan sa mga frontliners. Baw, sino man niya nagpasipsip amo ning batasan sa mga sipsip nga mga tao bla nga way gid pulos bla ang gusto nila ya mapasikat nga pasikat ining si Attorney Manolito Manolito Luna sang Presidential Anti-Corruption Commission o kon PACC. Ang ginhimo iya, ginlihog niya ang National Bureau of Investigation nga imbestigahan kuno si Vice President Leni Robredo kay daw nagakompetensya siya sa mga ahensya sa gobyerno. Kita mo lang gidya klase mga tao. Anong, ay sus ko, ako ultimo malan ko ya klase tao pero sa paglantaw ko sa ginhimo niya, way gid pulos-pulos inablang sip-sip pa more. Para lang gid may action nga himuon bla. Now, kundi ang NBI nag-take action man, no? Sang ginmando or ginayo sini ni Luna. Kagabi, naibalaan ni Presidente Rodrigo Duterte ini purting kaakig ni Duterte. Siya pagkabalo ko nga mo siya na man ni si Luna. Siya pahalina na da siya. Siya ako ganiya nalipay ko nga si Vice President Leni Robredo nagahimo sang iya nga tikang kung paano kita mano siya makabulig sa ato ni tapos imo ya imbestigahan mo. Paso, amo nang ambal naton bla nga ko nagapasipsip ka imo kag gusto mo nga kanduson ka lang permisang luwag, hindi tanan nga oras Action Oliver ang luwag magkandos gali si imo. May panahon gali nga ang luwag ipakdol sa ulo mo. Una sa balita, una sa aksyon. Yung balita mo kay Luna, ang style ito tani padikit kay Duterte mo. Tiyang bali Duterte, siya kapimbestigahan mo ng Vice Presidente, may gani kay gabulig siya para paano tani awayon ang COVID-19. May imbestigahan mo what buyayawon niya. Sa mga sip-sip paipal-ipal sometimes, medyo plupanilag man. Ini tanan nga oras ang luwag magkando sa inyo. Ang luwag kung kaisa ginapakdol man sa inyo. Action firing line. Okay, sa iban nga balita makaksyon, ako nalipay gid ko sang ginambal ni Duterte. Sili ko basit dire pa lang atay mag-isa sila ni Robredo bla. No. Kikagabi pamatian mo, hambal ya the Vice President doing right thing. Hambal niya. Naghimo sang husto nga butang para makaaway kita sang COVID-19. Imo ya paimbestigahan mo sa NBI. Ano klase utok ni si Luna ba nang bayrahon niya? Kundi laya sa PCC subong may natusa, pinahalin to siya. Amo na ang resulta. Sa iban nga balita, binalbal man ni Presidente Rodrigo Duterte si Attorney Chel Diokno mano. Nagpapili ni Senador last 2018 nga election ba mako di ko magsala. Under ini siya sa Liberal Party, no? Sa LP ni siya. Si Attorney Chel Diokno. Binanata na binidiyokno ang mga tikang ginahimo ni Duterte. Like for example, mga eroplano to, sagi ka bakal ka eroplano sang Air Force, gasto lang, may mga barko pa no pinahambal. Kaya bali Duterte, why pa ning COVID-19, na bakal na ang mga kagamitan? Anong sagit ka kung ginausar man sang Air Force? Siya way makugani kasulod sa eroplano, na way makugani kala ang barko, guro na kantuan niya, kay gin-check niya sa nami. Si mo, on to gani nga balay sang mga PUM, subong ag mga frontliners kung pwede lang. Birahon niya si Diokno. Sining si Diokno, sa prangkang istorya nga, way ni siya nagdaog. Kaya nga aman, hindi buto tao siya, kaya kadambal niya kitaon ng puti kadlagko nga unto. Action firing line.
Siya unton, joke nang adlak ko, pati yung mga panganya na. Amo ni nakapapirte sa iya. Personalay na mo, below the belt nga balbalanay mo. Action firing line. Di kung naton gilman tulokon, hindi ning among panahon, iya mo, nga sagi kita ya ka banat sa gobyerno subong. Kay kung wala naghimo tikang si Presidente Rodrigo Duterte, sang temprano pa, matyagan ko ang positive sining COVID-19 Action Oliver. Ari na ta subong sa pang-apat na mo kung i-base na to sa Luzon, do manog isa ka bulan na itong isikyo nila mo. Pila na ayan ka thousand, guro ang nagpositive ka nagkalamatay. Action firing line. Tod, hindi ko ako niya prangkang istorya, gatuon man ta mo. Kung i-base mo sa ibang nga pungsod, to nga doon nagpulopawala, sa kita mo, timbuok ito sila, pila ya kamil-mil, patay to sila, mo hindi lahog-lahog, hindi lang kay positive, kundi patay gidya. Tidiri sa aton, iway man tayo na enjoy, man tayo nalipay, nga tinubo ang numero, 100 plus palang patay subong, pero ti makitaan mo, nga na-intercept da yon ang COVID-19. Kung magaway gid siya naglaptaya nga nationwide da yon because ang ginhimo ni Presidente Rodrigo Duterte. Kumbaga, nakitaan da yon. May dilatar gamay. Gamay a matter of days guro. No? Damo na bla. Pero nadakpan gila yon. Kaya kung nagpulapawala lang, sigurado ko halos tanan subong ga problema gid sini. Action firing line. Ti amo ning chimpo subong, hindi kita sagi pamasol. Hindi kita sagi ka birada because of your personal interest abi sa next nga election. Kiti mo ginman nimo. Prangkang istorya, hindi pa politika ni. So, di na ni subong chimpo nga sagi kita kainamos ni. Kung may mabulig ka mo da, nga tag 2 ka lata, nga tinapa, kag 2 kilo bugas, uga, etc., etc., ibulig nyo. Hindi na tasagi, paya kabasol sa gobyerno. Action firing line. Sa ibang nga balita makaksyon, dito iya sa national. Ari good news ini. For the first time, hindi man natin matago, damo kalamidad sa aton Disasters Pilipinas Action Olivera, no? Pero subong ti medyo lala gini nga sitwasyon. For the first time nakitaan ko kag maybe siguro gininganyo man ni Presidente Rodrigo Duterte nang inabla pag-inganyo nga simple lang gintago lang. Ang mga gabinete niya ho voluntaryo Action Oliver nga ang 75% sa ila sini nga sweldo ihatag sa programa ni Presidente Rodrigo Duterte agud awayon ang COVID-19. 75%, meaning kung nagasweldo kami karon for example, 10,000 abi, ang batunon mo 2,500 na lang. Ang 7,500 i-endorse, i-voluntaryo mo to donate iya sa programa si ni Presidente subong Rodrigo Duterte. Hindi na ko okay man, 75%. Kag hindi lang isa ka bulan Action Oliver, tub-tub sa bulan sang Disyembre. Action firing line. Umpisa subong ti Mayo man, no? Mayo man. Tiyan mo na yung ginapangita ta nga mga tao, no? Kung sa naisin o man isla namin ipangitaon mga ngalan ng panglawagon tani on-aero para mabalaan ta nga may mga tao nga kaangay sini. Ti pilabla kabilog ang gabinete ni Presidente Rodrigo Duterte. Tikda mo? Action firing line. Ti i-donate ini sa programa karon nga ginahimo ni Presidente Rodrigo Duterte. According iya kay Mr. Carlo Nograles, amo ning pinuno sang interagency karon, no? Sang pungsod Pilipinas mga kaksyon. Ti lipay kita nga kadamo sa nagabulig gid subong para ma-contain tining COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. Aring aring may isa ka balita diri nga may mga recommendation si Albay Representative Joey Salcido mga kaksyon nga magdugang sang additional nga mga inadlaw sang enhanced community quarantine, no? Nakita niya guro nga daw hindi pagid mapapas-papas hasta sa Abril 14. Today April 4 neta, we have 10 to 11 days more to go. Nakitaan may ni Salcido nga hindi pagid ma-contain block, hindi pagid madula ini si COVID-19. So nagarekomendar siya sang additional nga mga days pagid sang ECQ Action Oliver, no? Dito ni sa Luzon area. But taway takbalo, kiti diri sa aton subong nagapamanag-banag pamananta mo. Action firing line. So ini mga recommendation. Akabay pa nga basi da sunod law na si COVID-19 kundi lipay kita, no? Ini mga recommendations nga nakitaan sa mga tao nga may ara sang ideya. Action firing line. Samtang check naton subong nga adlaw ang
coronavirus diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Ang update naton mga kaksyon, nagsaka siya, no? Nagsaka ang update naton sa sining nga mga tiniyon kay naglabot na sa 3,094, no? 3,094 ang confirmed cases mga kaksyon diri sa pungsod Pilipinas. Ang 57 diri naka-recover ini sila. 57. Pasalamat kita kay may naka-recover nga dako-dako na. And then mga kaksyon, ang patay tumimbuok ba no? 144 sa sini mga tiniyon, no? 144 na ang patay sa sini nga mga tiniyon mga kaksyon diri iya sa pungsod Pilipinas. Action firing line. So nagpangamuyo kita liwat nga kabay pa hindi na ni madugangan pa no nga mga patay mga kaksyon agod nga maka-relax naman kita no maka-relax kita kay kon lang tawon mo porti na gid ang halit sining ni COVID-19 sa sitwasyon naton diri sa Pilipinas kag bug-os nga kalibutan sa sining nga mga tiniyon. So pakarunan ko karon ang update mga kaksyon globally sining COVID-19 no kidog damo nga nagadamo no grabe sobra na to 2 milyon mo no ang nagkalamatay ang confirmed rather sining COVID-19 kang ang nagkalamatay diri nadula abing lista ko diri no balikan ko lang karon balikan ko lang karon kung pila na gid ang patay sini sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan, sining COVID-19, no? Mga kaksyon. Kaya nagapanguna, subong amo ang Italy, Japon, pwerte ka mo sang nagkalamatay na sini. Ang ibang nga balita sa nasyonal, may dusi iya ka mga Chinese, iya nga medical experts, Action Oliver, nga mag-aabot diri sa aton sa Abril 5 para magbulig batok iya sa COVID-19. Bao, dito ni sila halin mo. Tita ni may dalanis lang nga bulong na lang no kung anong naman. Pagwa sini nga report gani kadamo den reaction mo. Di ba si may dalanas la virus kay matamaan pagid tadi. Hindi mabulig ni sila sa aton, no? Kabalo ka may napuslan man naton ang friendship nga ginhimo ni Presidente Rodrigo Duterte sa China, no? Sang nagpresidente ini siya. Sige? Okay, sige. Last year, Tisay, Action Radio, Philippine Standard Time. Balikan ko lang ni Corona. Globally, kung pila ng patay, pila ang confirmed cases, mga kaksyon, kag pila ang fully recovered na sining nasambit iyang coronavirus. Action firing line. Now, kung subong ang ginasakuan sa aton gobyerno, amo iya ang magpanagtag sining ginatawag iya nga social amelioration program. Nga diri sa aton sa Region 6, na parte ni Sir sa kada puloy-an ang 6,000 pesos mga kaksyon. Pamati ka mo da kay ipa-explicar tagid karon in tuto para mahangpan tagid kag hindi na ta sagi pamangkot kag sinong kwalipikado kay kun kaysa kaluluoy na sa mga barangay kapitan naton, mga LGUs naton nga sagi kabasol nga wala sila kabaton. Ipaplastar tagidi kay para matapos na ni para tagtaganay na lang, no? Para tagtaganay na lang. Sa pag-itsende ko, ang makabaton sining 6,000 pesos amo ni nga mga persona kay na-actionan. Ako personally may nagkantos balay mo. Kag ginpamangkot niya ko sa mga masunod. Una-una, sa imo bala nga balay diri may ara sang senior citizen. Pamangkuton kag Action Oliver mo. Ti maghambal ka kung may senior citizen ka na, dira pa lang mismo, daw dako tsansa mga kwalipikado ka na. Senior citizen mo. Ikaduha, sa sinang apuluyan kung wala senior citizen, ano may PWD ka mo da? May mga physical illness bla or ina may diferensyang kaugalingon. Pwede man ka mo. May nagabusong. Ginapangita man kung may nagabusong da. Ang mga sulo nga mga ginikanan. Inabalang
ginpamataan, ginbayaan, ikaw nagabuhi dira sang imo sinibata. Kag ang ikalima diri amo ang no work no pay nga mga workers na ton. Meaning, inabalang kung way ka obra, way ka man kita. May araya trabaho nga bisan absent kaya may pay ka magyapon, may bayad ka magyapon mo, na? Sa mga indigenous people, dalahig ni sila, informal settlers. Inang way nagid ang mga puloy-an bla, kung nagid pigado, way puloy-an mga homeless na ton, kag mga informal economy workers mga kaksyon. Isang kahig, isang tuka gyapon na. Amo ni sila nga mga tawo ang ginaay nga kwalipikado sining 6,000 pesos. Amo ni nga mga tawo. Pero may ari diri nga bisan nga inay tawag naton ara ka na bilong sa informal settlers. Imo nga puloyan ara ka sa squatters area. Pero may bata kay Action Oliver nga ato sa abroad. Hindi ka gali kwalipikado. No. Kay may support sa imo ya. Na mo na ano? Oh. Okay, pero dira lang ko ani asta. Gusto ko pa explain karon si Madam Pasita Tero sang DSSD, no? Kay mas kompleto ni siya sang hibalogin sini. Para makabalogin kita taran-taran. Ang aton sini nga interview she is from Bacolod, pero ang aton nga information nga ihatag sa inyo Negros wide ini, no? For general public ini. For general information ini mga kaksyon, no? Ato ihimplo ka lang to ha. Like for example, ikaw nagarinta ka taga Morsya Kaabe. Kuya sa kasabat? Busy. Ibalik-balik ka lang kay nakabalo na to siya. Ang number 2 si Madam Pasita Tero. Like for example, nagarinta ikaw sa Barangay Mansilingan. Upod ang imo sini pamilya. Taga Morsya ka. Dapat tagaan kagigapon sang form dira mga kaksyon. Kag ma-fill upon sa Mansilingan nga barangay. Hindi bot silingon nga hindi ka taga dira, hindi ka paghatagan sang form. Tagaan kagijagyapon, kag kon kwalipikado kagid, hatagan kagid Action Oliver. Kay hindi ka naman pwede kagwada kay nakaisikyo, kita mo lang nga mapuli katuyo sa Morsya kag magpalista lang. So kung diin ka subo nagastay, upod sa imo siri pamilya, kung kwalipikado ka man lang, makabaton kagid. Ang voters ID, amo ning ginaribatal gid subong mo. Kung renter ikaw dira, botante ka sang Morsya, ara ka sa Mansilingan, why na ginapangita ang voters ID? Basta nga sigurado nga dira ka nag-star subong, why na ng voters ID kay hindi ni para sa butuhay. Para ini sa mga tawo nga dapat makatilaw sining programa sang gobyerno sa sining idalom sang krisis subong nga COVID-19 mga kaksyon. Gina-try naton nga ma-contact si Madam Pasita Tero sa kompleto sining nga detalye. Kay na ang akon nga telepono messenger ko ano nang gabuta sang pamangkot hindi ko man masabat isa-isa no. Ning kumati lang kamo karong gitingwaan ta gini maplastar sa inyo. Ang taga Region 7 o kon Region 6 nga kuha naman DSWD si May Castillo, doon di mo man ma-interview kay ga-worship sila kuno. Okay. Why aksyonan? Dili tabi aksyonan sa kay Madam Castillo sa Sir 956 sa babaw, no? Sir 956 ay duwa ng number mo. Basi malambot na si Madam May Castillo ang information officer sang DSWD sa Region 6 mga kaksyon. Kay para sila gini makaplastar sang tudo-tudo kag makahangop na kita tanan-tanan para hindi natasang sagi pa kapamangkot pa, no? Good evening Sir Brian, paano makapadala ang bata sa abroad kay wala naman to ubra sir?
kay quarantine man to sila, sir. Kag hindi sila ka-avail di sa, sir, bakad to sa 6,000, sir. Tina sa mga padala-dala, guro, mangita gid diya daday nga bang hulam kada. Da pamangkuton ta nagkaron na. Okay, ari na gina-contact aton sini nga resource person. Ara na sa linya naton. Sige. At least ari na sa aton nga linya ay salamat. Makapahangop na tas sini sa publiko. Monitor lang kamo da. Kay ara sa aton nga linya si Ma'am May Castillo. Okay. Okay, ara si Ma'am May Castillo sang DSWD Region 6. Online sa firing line. Hello ma'am, maayong gabi sa imo. Welcome sa Action Radio Bacolod, sa Action Firing Line. Ini sa Action Brian Morden. Mayong gabi, Bayan. Mayong gabi sa tanan nga tagpalamati. Yes ma'am, live kita karon diri sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Anyway, sa pasensya sa disturbo tonight. No problem. Yes ma'am, mangonsiho lang kami ma'am kay since the day nga gumawa ining 6,000 pesos nga para sa mga utod naton nga kwalipikado sining programa nga ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte, hasta subong wala gyapon untat ang mga palamangkutanon sang publiko. Bangod may ara ang iban nga kwalipikado ayhan sila o kon hindi ano nga sitwasyon, may ara naghambal nga ginlabyan lang kami di way kami gintagaan sang form way man sila ka interview. Pero ma'am, ano gid ba ma'am ang status sini? Sa raisin o ang kwalipikado, ano dapat gid ang paghimuon nato ma'am? Go ahead ma'am. Okay. So una, guro, igatakol ko kung ano ang social amelioration Yes, ma'am. program. Aha. So ang social amelioration program, ini siya bulid sang national government sa aton nga mga pumuluyo para mabuligan sila sa pag-cope up sa crisis niya ini, no? So, ang social amelioration package or program nga ini para siya sa mga low income kasama sa most affected kids naton nga mga kauturan. Aha. Okay? So, ano ba ito ganing mo mangkot? Okay, sa raisin o ma'am ang kwalipikado sini? Okay. So, ang mga qualified, ang number one, ang mga 4-piece beneficiaries naton, qualified sila, automatic. Aha. No, in fact, kaiban gani nga mga areas, and I believe basta Negros man, nagsulod na ang ilang nga mga social amelioration nga grant. No? Ayon na sa ilang nga cash card. Although may panugyan kita na sa ila nga mapaupod yun sila sa mga workers to ensure nga safe sila kaga ma-secure nga ara na observe nila ang social distancing kag may mga mask sila mag-withdraw. Okay? Aha. So second, ang aton nga informal sector. Aha. And then ang third, ang aton nga mga vulnerable sector. Sila ang mga qualified. Okay, ano maghambal kita ma'am nga mga ano tong isa ma'am ang bago mo lang mention? Vulnerable sector. Mga ano na yung sila nga kategory ma'am, din tanis sila makitaan? Okay. So, ang mga sample, sang ilawagon ko na lang yun, guro, para Yes. Ang mga vulnerable naton nga sector, ang mga senior citizen, Aha. mga persons with disability, mga nagabusong, Okay. nagapadede, lactating, mga solo parent, mga overseas Filipinos in distress, mga indigenous people, mga homeless nga family, mga informal workers, pareho sa mga occasional lang na bala nga workers, mga gina-subcontract, mga nagaubra lang sa ilang nga balay, then mga kasambahay or mga house helpers, mga driver sang pedicab, sa ari na nga sa informal sector na ining ginalawag ko ha. Okay. Mga house helpers, mga drivers sang pedicab, tricycle, public utility jeepney, public utility buses, transport network companies, no? Mga micro entrepreneurs, mga magagmay lang na bala
mga entrepreneur, Okay. mga may-ara sang sari-sari store, mga may-ara sang kaugalingon lang na balangan negosyo sa ilang pamilya, no? Sub-minimum wage earners, mga farmers, fisher folk, provided hindi sila sakop ng social amelioration program sang Department of Labor, Department of Agriculture, mga farmers, no? Kag mga empleyado na no work, no pay, basta hindi man sila sakop sang social amelioration program sang Department of Labor and Employment. Kag ina-emphasize naton nga ini para gid sa most affected kag low income nga mga families. So may ara gid sang mawigit Yes. sa hindi madala, hindi makabaton, kay may ara na sang target, no, ang aton nga mga locality. Okay. May mga pamangkot diri, like for example, may ara sang inang isa ka senior citizen, ma'am, ang inang puloy-an, pero may ara sa sang bata nga naga-work iya sa abroad. Dako gani nga pamangkot kay namo, kwalipikado man ni siya gyapon? Kung sa qualified siya, no? Kay tungod ni ara sila sang senior citizen sa Panimalay. Okay. Galing ginapauna ta nga may ara sang prioritization kay may mga target na kita sa kada LGU. So for sure, kung sa prioritization kay may ikasarang sila, sa uli-ulihin na sila nga priority, no? Kay ini iga-prioritize gid naton ang wala-wala gid sa bala nga nabudlayan gid sila maka-cope up sa crisis. Muna gani ang panugyan naton, mga kauturan naton nga kasarang sila kag kaya nila malampasan ang crisis nga ini o nga on their own provision, mag-giveaway na lang sila. Kag ihatag gid naton ang chance pala sa mga pigado gid siya nga nabudlayan gid siya. Okay. Sa gihapon, senior citizen gihapon, pero ang bata ya diri man lang sa Bacolod, abi, nagatrabaho man kay may sweldo ang bata niya, ma'am. Pero subong way na nakaobra anay, pero padayon ang sweldo, hindi kwalipikado mas sa gihapon, ma'am, ano? Oo. Pero ang aton dira galidayon nga kay ang una-una bala nag-spread dito sa Facebook pag nag-circulate hindi halin sa amon, no. Ang 5,000 to 8,000 nga balita. So ang aton nga social amelioration package is worth 6,000 dili sa Region 6. Oo, 6,000 ang balot. Secondly dayon ng per family ang aton nga social amelioration package. Hindi siya individual, hindi pwede nga may senior citizen sa balay. May person with disability sa balay. May solo parent, so hindi pwede nga times 3. So ang amount maximum lang sa per family 6,000 pesos. Yes, at least na klaro tana subong kay kung kaysa may ara nga may senior kami ri tapos gabusong pagidjang apo ko, no? Tapos ang apo ko nga busong ang iya sining ang isa ka utod sang apo ko ni solo parent. Abe ti daw gusto ya kwaan gid tatlo ka size meal hindi na gid man grupo pwede na, ma'am, no? Amana bot silingon. Oo, hindi pwede. Tapos, ang ipathagmar naton sa aton nga mga beneficiaries nga 4-piece, no, nga ang ilang social amelioration nga grant nga mabaton is upod ang ilang cash grant plus ang ilang rice subsidy na nga daan nga ginabaton. So ang total kanan is 6,000. Ang sawag dira is top up siya. That is why matingala sila kung magsulod sa ilang account. It's like 4,650. No? So 4,650 because ang account sa ilang 6,000 na social amelioration package ang ilang rice subsidy kag ang ilang cash grant. I see. Okay. So all in nakasulod sa 6,000. Okay. Mamayari di ma'am no kanami man isang pamangkot niya ho. Isa siya ka sulo nga Iloy kag kasambahay pa siya. Pero ato siya subong sa Metro Manila, maka-avail man ni sila dito sa Metro Manila, ma'am? Mo sina? Yes. Kaya hindi man requirement na voter ka sa isa ka locality para maka-avail ka. Nan. Amo sina, no? So, dito siya mangayo sang form kung din siya nabilong nga barangay sa Manila. Yes. Pero, ang iyang family, hindi naman magkuha diri.
Kay tungo, ang iya ba lang ang mga himata, like may bata, di siya bingaduwa kabilog. Yes. Kaga mga single pa sila, hindi na sila din pwede. Kay si nanay na to nila, being the head of the family. Okay. Ang namangkot pagidi sa aton nambal niya, isa ka balay, 3 ka pamilya, kada isa-isa may senior, isa may PWD, isa po solo parent. Amo ning hindi man pwede, ma'am. Ano, pero 3 sila ka pamilya, ma'am, lain-lain? Kung 3 ka families, 3 man ang pa-fill in nun sang social amelioration card, pwede sila kapalista. However, ginapauna naton always gid nga hindi ni tanan madala may mawigit gid, and there will be prioritization kay ti ang may target na balakita na nakaset. Yes. Ang bot sa lingon mo, ma'am, para maklaro tagidiban basiway pagid sila kuan nga halos tanan pa-fill upon giniya. Ma-fill out gid sila ya tanan-tanan. Pero i-evaluate diri kung sino gid ang nagakinahanglan. Amo nang pinakasimple kay iban ambal may senior kami di, ambal matagaan kami ti, pero may ara-ara kamo mo. Amo nang pinakasimple lang da, ma'am, no? Ano to? Balikan ta si Baksunan kanami, no? Okay. May nagapamangkot balikan tabi si Ma'am Castillo. Okay, si Matilio nadula. Siya daw may hangin, naglusot. Alright. Sige. Salamat, gid na. Last 7:25 Action Radio Philippine Standard Time. Pasensya gid iban di ko makuha na, hindi ko gid masyado isa-isa ha. Pamang inyo ang akon basahon kung tanang nga pamangkot nyo subong perti mo, no? Okay. Ara na. Okay, sige na check naton sini Matilio balikan tang aton sini nga DSWD diri sa Region 6, ano? Okay. Last 26, Action Radio Philippine Standard Time. Halos daw na konti naman na pamangkot aksyonan. May pamangkoton pagig ko di party sa alright. May nagaring. May na kanugon, no? Okay. Nalubat sa siguro. Sige, balik lang karon kay basi i-charge sa to liwat. Action firing line. Okay, amo na, no? Tanan-tanan hatagan, no? Tanan-tanan hatagan, hasina nga puloy-an, kagatagan kamo sang form. Suliton ko hatagan kamo sang form, kag kina nga form, dira kamo ma-fill up. Alright? Pagkatapos nyo fill up dira, dapat manugid gigamo ya sang hustogid. Ang pinaka-hustogid mga kaksyon kay nga ang inyo na mga ngalan, idalonin na sa barangay, ang data nga gina, kag i-check man kamo gyapon, hindi kamo makabinutig direction an si Ma'am Castillo na ni. Ay ma'am, balik sa imo, pasensya na utod kita. Ako ang nalobat, sorry. Okay lang ma'am, ano? So ari may pamangkot, ma'am, suliton ko to gamay lang gid. Like for example, ako taga Iloilo, but today ari ko sa Bacolod, nagarinta ko with my family. Kag may ara ko bisang example bi senior citizen dira, pwede kami maka-avail gid without kuana present sa mga voters ID. Amo ning ginalalisan di subong sa Bacolod kag Negros kay may mga kapitan nga gapangita pa voters ID, ma'am. Basta hindi requirement nga resident ka. Kung dira ka na abtan sang lockdown, kay nag-trap ka dira kag hindi ka kahalin, hindi ka nakabalik dyan sa imo yung residence, pwede gid, no? Pero muna may prioritization gihapon ha. Kay i-prioritize gid kung sino gid ang most nga nagakinahanglan. Okay. Ang yung may ari di sang hambal nga yan ang UCT man, ano yung botsalingon na sa UCT? Unconditional cash transfer. Yes, amo sina, no? Kung anong ila sini ma'am nga status siya, maginamo sini. Ang mga UCT. UCT. Ang payout nila. Posible. Ano ila sumangkot. So, kung hulat-hulat sila sa ilang payout sa unconditional cash transfer, pag matapos ang lockdown, kag matapos na iningatanan, ma-proceed lang ya ang DSWD sang payout para sa inyo. Ay, okay. Temporarily suspended subong ang mga payout nga may mass gathering for the safety of the people. Okay, so pero
kung kwalipikado sila, pwede mas lang maka-avail sining 6,000, ma'am. Ini may mga CUCT. Okay. Yes. Depende gyapon sa pagsugid nila sa ilang sining background sa family nila, ma'am, no? Kung anong status gid nila, ma'am, no? Priority gyapon Yes. kita. Oo. Okay, sige. Isa na lang gid, ma'am, kay Ariho. May pamangkot diri. Action Brian, may gabi, isa ka balay, 3 kami kapamilya. Ang isa, lain ang tilig-aw. Yan mo na sabat na ni Kayna ni mama, no? Lain-lain tilig-angan, natagan, ginis sila isa-isa, no? Kag i-evaluate man gihapon. May Yes. barangay nga 300 lang gikuno tagaan, ginapili pa. Actually, why man na ginapili, ma'am, no? Ginahatagan tanan sang form suliton, tagid na tagaan tanan sang form, depende kung paano nila i-evaluate ng imo status ang kapangabuhi mo. Ano mo sana, ma'am? Oo. Ang actually, hindi man tanan kinanglan i-administeran sang form. Okay. Okay? Ang number 1, ang atong mga 4Ps, hindi na nila kinanglan mag-fill in sang social amelioration card. Aha. Number 2, ang atong mga social pensioner na nagabaton sang social pension sa DSWD, hindi naman nila kinanglan mag-fill in sang form. No, kaya may ara nakita sang data sa ila. Okay. Pero kung si social pensioner, siya pagidang family head, kinanglan gid niya mag-fill in sang form. Okay, mag-fill in siya sang social amelioration card. And we leave it no sa aton yung mga partners sa field, ang aton mga deputized na local government unit sa pa-fill in sang social amelioration card. But bisan apas na lang actually, we are asking for the list. Okay. Halos tanan do na kwanta naman, ma'am, no, na sugid ta naman sila. Ano pagid, ma'am, ang gusto mo ipalabot sa publiko nga way pa nato na hambal gid, ma'am? Go ahead, ma'am. So amo niya siguro i-emphasize ta lang no nga ang tanan niya ini ginabuhat sang gobyerno para ma-ensure nga makalampas kita sa muni nga thesis. So ang mga kautura naton mag-iintindihan lang kita nga this assistance or program is para gid sa most affected nga families, no? Kag sa low gid ang income. So kung miara man lang kamo, pwede na kamo ya ka giveaway. Buligay lang kita because we are in a time of crisis. Also sa aton yung mga social pensioners, sila wala ko guro ka ginana-mention, no? Ang ilaya nga social pension for 2020 nga first semester, makuha na iyan nila nga 3,000 pesos. Yes. Kung qualified sila, kasulod sila sa social amelioration program, makuha man nila ya bilog, hindi ya ila ya top up. Ay, okay. At least nahangpan gid nila subong. Ma'am, may palagas di, ma'am. Kundi today, I understand diri sa Bacolod nagpanagtag na sang form. Actually, daw yesterday pa. Pila ka days ning pag-evaluate sa ila kag when inimabaton gid, ma'am, ang ining 6,000 pesos? Actually, halin kagina nakabaton na ang mga 4Ps naton. Automatic sila mo, no? So ara na sa ilang card. No? Dasig lang, kaya ginadalian man naton, dapat within the period of the enhanced community quarantine, ma-release na ang assistance. So meaning ining, ano ma'am, ang India 4Ps, ma'am, cash ning batono nila rikta? Yes. Nila-recommend naton sa aton yung mga partner implementers, no? Nga i-house to house or door to door. Ma'am, may monitoring tani sa ila kung paano nila gamiton? Yes, may monitoring. Bisan ang list nga i-submit sa amon, ibunggo na siya sa listahan man namon based sa database of poor and non-poor households because we have the existing database. Secondly, pag mag-payout na, required gani ang picture sang actual nga pag-payout. I see. Need pa ng resibo, ma'am, nila? Ano man? Ano? May ginapapirmahan. Papirmahan na lang nila. Required ang mga valid IDs. I see. So, why ginilusot? Gali kay iban, basta ibakal na whiskey, blaut, hindi. Ang muna ginakulbaan naton, ma'am, nga sa sininga krisis, una pa yung hindi dapat puslan, bla? Iti unahon, dapat ang aton nga survival, ang aton mga basic needs, ang pagkaon. Ay, sige. Ma'am, kasi so far daw na hambal ta naman tanan-tanan. Anyways, kung may mga question kami, mga query kami, ma'am, next night or next week, abi, manawag kami da sa imo ulit, ma'am, ha, kung may mapamangkot kami. Sige. Salamat gin, ma'am, May Castillo sa DSWD.
Good evening, ma'am, and good night. Mabuhay ka, ma'am. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:34 na. Ang spokesperson o information officer sang DSWD Region 6 mga kaksyon, ginpaklaro naton ining nasambit yang hinatagay sang 6,000 pesos. So kaklaro na no, kahapos intindihon no, ang yung sining explanation. Ang nagapamasuliton ko recap ko lang gamay. Sa mga miyembro na Action Oliver sang 4-piece, Action Oliver din niya 4-piece mo, automatic yan nagsulod ng 6,000 da sa inyo. Sa nagapamangkot sa akon de, kung miyembro ikaw sang 4-piece, automatic pwede nyo na makuha ang inyo sining nga 6,000, pero dapat may maupod sa inyo nga mga social worker kay para ma-observe ninyo ang social physical distancing. Action Oliver, ang face mask, kag iban pa, kung gusto nyo nga ikalkwaon na ini sa ATM ni sila mo, bangko ni sila. So, amo na 4-piece da. Congratulations sa inyo, may 6,000 ka mo. Now, automatic sila mo. Ang iban din nga maka-avail mga ka-aksyon, sa gin-mention nyo to kay na mo to mga informal settlers. Ang mga homeless, gidabla. Ang mga senior citizens, PWD, mga ginpamataan, nagabusong subong, no work, no pay, mga ka-aksyon. Ari may isa nag-text aksyon na, no? Siya mapahingagaw, kubla pa busong na. Hindi. Siya mapahingagaw. No? Ikaw na nag-text? Aksyon na? Ay, hindi ikaw. Okay. Dungol pa. Pagkadungol, klase babae niyo. Pero ari lang, no? For example, biga busong, sa mga senior citizens, ulito na ton. Kung may mga kabataan, kamo nga may mga trabaho, kag may ara-ara kamo bisan senior citizen kamo da, hindi gid kamo priority mo. Awan ang pagklaro naton disenyo. Kaya ang target lang gid diriya atong poorest of the poor na blang way na gid. Action andi bla, inablang way na gid. Bisan tuod kwalipikado kamo da sa inyo sa gin-mention diri, pero kay may nagasupport pa sa inyo yang mga kabataan yung nga pwede nyo gid magama, pwede pagid makabulig sa inyo kag within the days nga mga ari kita na paidalom sining ICQ nga ini sa pag-fight sining COVID-19. Didto ginigyapon ihatag sa mga inang nag-hands up na gid blang nga wala na gid. Suliton ko prioridad ang ginalantaw diri sang gobyerno. Ti pabor gid kita dira, no? Pabor gid kita dira mga ka-aksyon. Ari man lang ang aton nga ginaayo kay bisan to Action Oliver nga DSWD nang gauyat sini. Kigin kakas na ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga politicians naton kay ginapolitikahan sang iban may corruption pa allegedly. Ang barangay may papel mangyapon giliyo. Ang papel sang mga barangay official amo ang magakadto mangyapon ang ilang sini mga tao da sa mga balay-balay kag magpanghatag sining form magpanglista kung sino da ang dapat gid nga halatagan. Tingaton ginaayo diri kabay pa kapitan kap ang imong mga tawo nga mga ginasugo da. Indi lang gid pagpilion ang lapit gihapon sa ila sini nga pamilya. Amo nang ginakulbaan ko di mo. Aprangka ng istorya. Kay ti, natabo na naging sa barangay Handumanan, Action Oliver, ultimo nga quarantine pass, gin tinuntuhan pa sa gaobra sa barangay hula, abi mo pala kabilog quarantine pass gin release sa balay niya, ginhatag niya, 3. Barangay Handumanan, kagin ako, ini ni Barangay Kapitan Danoy. Action firing line. Diri sa Action Radio Bacolod, di mo nang ginakulbaan naton. Suliton ko mga barangay kapitan kung nagamonitor kamo subong, kindly check sa mga ginapanglista kung sino dapat ang kwalipikado. Hindi tapag panghatagan da nga ti lapit sa amo ni nga BHW, lapit sa amo ni nga tao nga amo ning nagapanagtag da. Likawan tani, no? Likawan tani. Ihatag tani sa nagakinahanglan. Kay mismo gani ang taga DSWD nagaprangka nga hindi minatalalapod ni
kiti pundo sang gobyerno, hindi ginman damo ang pundo sang gobyerno subong. Ti gina prioridad diri ang nagakinahanglan nagid, ang waay-waay nagid. So kung ikaw nga nagamonitor ka subong, bisan pa PWD ka, pero may makabataan kaya nga professional kag naga-support pa sa imo, kag hindi kag posible nga hindi kada ma-qualify man gyapon, kiti pilion diri ang suliton kung wala nagid sang kuuton. Action firing line. I hope nga nahangpan tana, no? I hope nga nahangpan tana. Kag hindi natasagi ka pamangkot pa sa DSWD, kay may ideya na kamo dira. Kung wala kamo nadala, meaning wala kamo kapasar. Na. Kaya kung gustuhon, kung gustuhon sang gobyerno gidya nga isa-isahon kita, pwede na himuon sa gobyerno, ang pamangkot din makuha pundo ang gobyerno. Action firing line. Na, nagaproblema pa ta subong dan sa mga equipments nga gamiton sa ngaton sa mga frontliners. So, amo na ang sulit-sulit na tondri nga ang kwalipikado amo ang maka-avail sini. Bisan may PWD pa kamuda, solo parent kamuda, pero may business kaman imo iya. May ginakita kaman imo iya. Ti hindi ka man gyapon na qualify, hindi ka man gyapon makaaway kag makaribatal da nga ti solo parent ko ara na butang da sa listada. Waay kuya, pero tinakitaan nga may negosyo ka. Dito na gid ihatag anay sa waay gid. I hope tonight na hangpan ta na ini nga sitwasyon. Action firing line. Amo na ka simple. Sige, last 7:40 Action Radio Philippine Standard Time. May nagamonitor diri paano kung sir, kung sa tansa ako pero ari ko din na lockdown sa Iloilo. Siman bata ko pero 3 months na siya tambay. Suliton ko ma'am, ang pagdeterminar sina amo ang naghatag sang form kag kung paano ka paano ka mag fill up dira. Kag paano mo isugid gidang matutuod mo nga istorya sang kabuhi mo, na? Kay kon ako do di kita kasabat, kay gin pamangkot ko naman kay na gani sa DSWD tanan, ang iya sini nga sabat to prioridad gyapon ang mas nagakinahanglan action. Nan, amo na nga ton sini nga pagpahangop gid, no? Ti may siman ka nga bata, ang pagdeterminar da kag pag-validate sang opisyal tamo ng hulaton ginaton dira. So kung hindi kagid kapasar, kay mas damo pag nas nagakinahanglan nga masobra pa da tiway gid da mahimo. Action firing line. O nang abulyada sa aton sa nga pagpangalaga dulong sa aton sang MyTC kag dulong sa aton sang DTX 500, no? Amo ning makapanubo sang level sang sugar nyo dira, kompleto management sang liver detox, panglimpyo dugo kag iban pa para sa aton sinikayng lawas ang DTX 500. Pagbalik naton karon mga kaaksyon, basahan ko na yung mga kwanyo niya, basi makahatag ko rin pagin iban nga mga sabat karon sa pamangkot niya, na? Try ko gid karon sa aton sila yung mga chatters kag sa mga texters naton. Pagbalik naton, pasaysay ko karon kaaksyon dyan, anong tabo man, isa ka doktor ang gindakop sang pulis sa border kay binuyayaw allegedly ni doktor si pulis. Action Brian Morden. Action firing line. Karon pagbalik naton. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may
pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
Magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sa lawas, ilabi na kung nagabatyag sa hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:52. Antes pa naman ang tanan, gina-endorso ko sa inyo ang para sa buwas damlag dapat mag-eskwela eskwela na sa First Academy of Skills and Technology Incorporated. Ini nagatanyag sang senior high school tracks academics kangay sang accountancy and business management, humanities and social science. Mayara man sila sang technical vocational livelihood kangay sang housekeeping NC2, food and beverage NC2, contact center services NC2, organic agriculture production NC2. First Academy be the first all the way globally mga kaaksyon, kag accredited pa ni sila sa TESDA. Bisita kamo sila sa Ringa Bulutuan dira sa may RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City, or magtawag sa 700-9035. And kuandiri nami sila di Aksyon Oliver kay libreng uniform kag ID. 275 lang ang bulanan mo kung maka-eskwela ka diri. 1,500 pesos ang registration upon enrollment mga kaaksyon. Sige, mag-eskwela na sa First Academy of Skills and Technology Incorporated. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Mabasa kita na isang mga sa mga mensahe sa aton sini nga mga utod sa Sri Matinion
Diri kata anay umpisa sa piyak nga side abi naga-monitor sa Moises Padilla subong si Mamilia Verden kag si papa niya. Salamat gid si Wilma Cabarles naga-monitor man, si Jordax Maminies Hover salamat man sa pag-monitor. Tamyaw lang kuno amay kuno sa bata kag nagapamati sang radyo nyo. Wala patay-patay. Brand out lang kag maguba ang radyo kapauntat sa iya. Si Joel Hover Negria sa Barangay La Granja, La Carlota, Proud Action Radio. Taga La Granja. Salamat gidra sa inyo. Mayong gabi. Mayong gabi man kay Tatay Edgar Kadagat kag kay Manong Perfecto Perfecto Sinhires. Mga legend na, no? Salamat gid sa pag-monitor sa aton nga pagpangalagad. Si Madam Rosini, Madam Rose, ba naga-monitor man dira sa Barangay Takuling. Sa Barangay Takuling kuno mayara da sang mga pamalay nga wagi kuno mahatagan kuno. Atubang kuno sa Bacolod City College, ti basi kwan ini may ara-ara bla. Oh. Amo na koro, no? Si Sir Lori naman niya. Anong pilido ganin ninong Lori ganin man? Lipat ko. Masa iyan na nga hayo si takway mo. Lipat ko nung. Sorry, gid. Anong pilido mo ganito? Okay. Good Day Action Radio. Greet ko lang family Albacino Grande, Ginguna, Pujas, and Monueva family. Halin sa kay Kibola. Salamat sa binalbagan. Salamat gidra sa inyo. Diri ko magis daloma. Good evening, Action Brian. Sa Dodo ako sa kapitan sa Barangay 9. Nagbalhin na ang iya botante sa Mansilingan, ginpadulungan gid sang kaayuhan sa Barangay Mansilingan. Kay ang amon kapitan sa Mansilingan wala gid. Paparipo pati ko nung purok president si Mikay ni. Amo na yan taga Barangay 9 niya kapitan. Ay si Barangay Kapitan sa Barangay 10 galito kagabi. Gusto tayo magsabato sang reklamo to dis Action Radio. Basta may cellphone number kada ka pa, pwede ka gini katawag sa amon sa 0938-225-5017. Actually, gabi ginapangitao gid ang kuan ng sabat ni Kapitan mo kay ato lang ginkuaan sang quarantine pass, di na may explanation to siya. Ginapangitaan ko ginman side si Kapitan. Action Bryce sa amon Barangay Talakdan, Kawayan, ginapa-survey naman ang maka-avail sang budget national hasta senior, ginapili nila order ni Kapitan. Ginapili ang pinakapigado gid no, ang pinakapikado. Kap, amo na ng aton order, amo na ng ayo naton dia. Dapat ang aton nga pilion da ang pigado gid. Inang way na gid bla. Hindi kay pilion tang lapit sa aton sining nga pamilya. Ina mga allegations balang ni way man ta pamatuod pa gid. Pero kon naton gid nga basahon na mga text kag mga kwande isa-isahon ta porte. Ba prangkang istorya porte kadamo sa reklamo nga ang lapit lang sa luwag among ginatagaan sa sining mga nasambit yang programa sa gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi na dapat masigi-sige. Kaya basi matalupangdan kamudan ni Presidente Rodrigo Duterte, akig na to siya daan katama, galalain ng presidente ta, kag intra pa kamos problema, magdululubli ni. Action firing line. Alright, daligid lang. Bray mangkot lang ko, ari kami sa magulang ko, Pampanga, gaobra sa Manukan, pero taga Bacolod kami matagaan man kami sini. Salamat, Action Bray. Hambal ko gani kay nambal sa taga DSWD tanan tanan hatagan kag mag-fill in kamo, mag-fill out kamo dira. Pero ginadeterminar na kon kwalipikado kamo o kon hindi. Hindi ko kasabat sa inyo kon kwalipikado kamo, depende sa pagdeterminar kag validation sang taga DSWD dira sa inyo. Action firing line. Amo na nakasimple gid ang aton. Tanan bisan ako pwede ko kaginagin bisitahan ko sa balay mo sang taga barangay. Tanan nga pamangkot, ginpamangkot niya sa akon. Tanan nga pamangkot niya, wala sa akon. Tagaan ko tanay form, dili ko to. Hindi ko kwalipikado sa mga pamangkot pa lang sa mga kriteria. Tiway na lang ko yung tagaan eh. Tanan libuton, ginman prangkang istorya kag pamangkoton. Amo mala na siya, no? Labi na gid kon mayara kamo da sang ginatawag naton nga inang PWD, senior citizen, ano pa dang ibanda nga ara sa kriteria, pa-fill upon ka muna, kag i-determinar ka muna. May gabi lang kay Josefina Locsin Hinerato. Good evening, Action Brian. Nag-monitor lang kami ni Barangay 7, Purok Magnolia,
Bacolod. Stay safe sa tanan-tanan. Salamat, gid. Si Pidongski naman Albocar, Malakaman Jr. Naglumpat siya. May gabi, tamyalan da si Tatay John Ray Sacaria. Konti sanay sila duha ni Lola ko patunog-tunog radyo. Pwerte pa gining inyo da. Si Prel Jacinto, binhamin naman niya. Good evening, Sobray. Pila ka form ang ihatag. Si mo kag i-fill up pa. Way ko ideya. Way nako nakapamangkot si Nana. Si Sarah Jane Harmy Bigasa naman niya. Tani amang lista hindi tagalugarya para wala palapitay sa luwag. Pwede man, no? Mayo man na, no? Si Freakazoid Zilidraj. Sir, paano nakaron kay ang form nga nag-bot dire sa Bacolod 155,000 plus lang. Ang household 600,000. 103,000 na ganing target ni Mayor Bing Linardia mo. Ang ara sa lista sa mo. Amo na siyang target na actually amo nang target nga kwan nga numbers or number. So depende kung sino man ang butan gid sina. Pangamuyo lang kamo nga kung kamo isa da. Halin sa kay Zanchai, idol ko din pangalan niyo. Zanchai Chao Shitien. Nagamonitor subong sa Milo Pisay na ang family Nietes mga kaksyon. Last 8 in punto. Action firing line. I-check ko subong patrol mga kaksyon. Unahon ko ni gamay. Before karon kay Action Marlon kag Action Dale Salazar. Ini nagluntad iya nga pag buyayaw sang doktor sa police allegations, no? Pero tay pasaysay tabi sa patrol, ano gid bala ana tabo sini? Nga ang nag-inamo sini. Kiti pala riho silang mga frontliners niyo kung COVID-19 ang paghambalan. Ang doktor ara sa ospital, ang mga polis nato nara sa mga borders agod i-neutralized ang mga salawayon nga mga tawo, agod nga balabagan da ang mga tawo nga hindi dapat pwede makasulod sa sini nga lugar. Nagbinaisay sila ho. Hasta naglabot sa punto yang nga naghinabuyanay isang malain nga tinaga. Action firing line. Daw ka kwan bla, daw ka lain bla pamatian nga mag-inamo sini. No, check na ton be. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action dyan. So, say kami, abe. Action Bray, this is frontliner versus frontliner. Tanan Action Bray nga yara abi sa tubang sang pinaka sang publiko nga nagabulig agad nga batuan ining pandemic nga COVID-19 o coronavirus disease 2019 Action Bray. Tanan ginatawag nga frontliner. Even kita frontliner magid man no kay ti nagapangalaga Action Bray sa sinig nga mga trion. Pero wala ginalauman Action Bray. Sa mo sini nga tilion ni kung sa diin tanan kung tani dapat na magkinugpong kag magkinupdanay kag magkininsindihanay natabo pa Action Bray sa tunga sa mga frontliner ining kaso kung sa diin may natabo nga pagbuyayaw makabig na sa buyayaw kay ti ang gingamit nga tinaga foul words so kung foul words so kung hindi lang mabaton nga magtinaga Action Bray nga imit lang even sang sino man no regular nga citizen personal kung hindi Action Bray ano tabo dire ining isa ka medical officers 3 but siguro may posisyon na ini sa Action Bray sang Sagay District Hospital. Uy, taga Sagay? Makadto ini siya dari naman sa sudad sang Bacolod kag sakay sa iya mismo nga private nga salakyan isa ka SUV. Siya lang isa Action Bray ang sakay sa amot sinadra nga salakyan kag initially kargayo ni kukunabi na sakay man sa salakyan ang isa ka bisikleta. No? Gina-trace naton anong history sining bisikleta nga ara Action Bray. Tanan nga mga salakyan nga masulod sa surad sang Bacolod pribado man, pampubliko, kasi mo wala na public utility vehicle, passenger bus na ginamang, kinanglanon nga maglabay sa nagkakiigo nga proseso, thermal scanning, pagsekyar, interrogation, kag iban pa. So, regular citizen ang pagtatap sa ining Dr. Action Bray nga nagsulod. Okay. Naglabay dira sa may checkpoint sa area balasang Bacolod Talisay border kalan Lacson sa ubos lang sang flyover kag sang north o Bacolod North Ceres Terminal. Ang naka-assign na dira Action Bray
mga police ng Station 3, miyara man augmentation ang highway group, miyara man ang iya ka Bureau of Fire Protection Bacolod, ang iya naman ka Philippine Army, naka-augment man dra sa lugar. Tempo nga ang naga-plastar na digto, Station number 3 Action Bribe kay Tiban ano man namang baylo-baylo lang na sa dra naglabay ining salakyan ni Dr. Howell Exmundo. Dr. Howell? Yes, Action Bribe. Exmundo? Exmundo. 44 years old, inito mandok sang sulad sang Sagay. Wala nang pakilala ini siya nga doktor gidman. So gipamangkot sa kapulis din sa makadto anong tinutuyo niya. Kaya mo gina usually process sa sunbay mo kaya sa enhanced community quarantine. Kag isa pa insurrection diyan, kag isa pa halin siya sa isa ka syudad outside Bacolod, so may ara ginaya sang questioning action diyan, ano? Yes, kay masulod sa biak sumbray sa borders sang syudad sang Bacolod. So gipamangkot sa kapulis ano ang pinakatinutuyo nga makadto sa Bacolod. Ang pagpatag na rin ni Police Station number 3 Commander Police Captain Richard Farito makadto sa kuno sa Bacolod kay mapakayo siya sang iya nga bisikleta. May manugay o bisikleta pa mo ng ECQ, how? Amo na kuno ang depensa dere sang police officer nga natubang kay action na bright. Nga ba sir, wala naman di sir bukas nga pakayuan mo sang bisikleta. Kay ti sarado ang halos yung establishmento commercial. Pwede sir, mabalik ka na lang anay sa inyo sudad sang Bacolod kag ti magkabaydalom sa home quarantine. Ti nagambagid ko nagsurveil. Actually do nag-insist gid. Kagpasugtan na ginaman tani nila na lang bala ako, sige na lang sir. Ano ba yan? Ano na lang importante, balik ka na yun. Ang pinaka-worst ka rin ko ng sumbray is nabatian sa isa ka babae nga police officer kay duwala na yun siya ng katubang nga nagambag ko no ang ining doktor base sa legasyon sa kapulisan GAG o klase nga police ni. Uy? Doka, amo na ko ng sumbray nga tinaga. Amo ginayagin, singgit ni Hutek? No, hindi makulo nga turog-tunog, Ed. Arab lang nga daw ka normal lang nga tingaw ka sumbray. Nga ginhambal ya sining police officer. Susko. And then after ko ng sumbray, ang kasupay ni Police Captain Farito, ining babae nga police nga nagkabati sa iya ginambal. Ginambala ko na sa doktor nga hindi ka lang manugid, ha? Kaya ti patrolman bala, no? Ining babae. Patrolman, meaning PO1, isa ka badge pa lang. Oo, ti abya ko lang sumbay pa, di lang nga ayo nga do kita lang kabati tigaling kay hambal naman ng police captain Parito, ang PO1 subong, hindi mo niya nga masugo kag hindi mo niya mapamalan nga hipos kay honest niya kag mga bagong graduate ba sa kolehiyo ag sumbay. Kag way labot reaction diyan, PO1 ka man, ultimo nga driver, ultimo nga construction worker, tudluan mo ya kag hambalon mong tao mo sina. Amo to nga nagpa-trigger gid sining nga police officer nga nakabati sa ambalan mo ko JJ nga nagapatay bugtaw na ko digani ka obra no pila na ko di kadlaw wala puli-puli sa balay dito amo na lang iya nga susyon nagsumbray brother hindi maayo ina so nagdesisyon ining police nga dalon sa police station number 3 kay diktok sumbray nga i-pablatter gid ya kay tito nasakitan gid na aton nga mga kapulisan nga na-assign dikto ang bali police captain Farito kung pabayan masiblan mo naman sa iban hindi man maayo para sila nga sitwasyon although nga kasimple lang man tani pero ang bala hindi tayo maglabot sa punto nga mo nagsumbray ang mga ipamit lang naman nga mga tinaga. Kaya bisan gani nabalang ultimo nga mga utod ta nga hindi man professional kamalon mo na JG o yaga kasakitan na action dyan, di ba? Masaligbat kini action bray. Kag nakatatak na sa utok tanga kung tawgon ta sina porti na ka malain sa aton sini nga huna-huna tawgon mo kuya sang insert gago iti low ay niya pamatian action dyan. Bato na Sir Parito nga ining mga pulis subong nga panahon hindi mo na ni mabindihan kasi na gambal iban nga mga sulti lang pulis kaya yon habang Sir Parito yung mga pulis na tundere magka-double make German ay may mga masteral natin hindi mo na pwede kaglaw ay mabala mo ning GAGO kaya ti sakit ti sa ilang nga balatsagol lalabot nga kapoy na emotionally stress pa idlaw ko no sa ilang nga pamilya may kahadlok pa sa COVID.
sakto, may kadlok mo sa COVID. Amon mo panitido, hindi makunohin sakto action Brian. Pero in fairness sa kay doktor ha, open kita kay gusto taman pabatian ang yasini nga side kon nga anak hambal sang GAGO nga to basi mga actions, mga pagpili sa mga words abi amo ni nga ton si manhibalaan kay doc basi ga monitor man action diyan. Go ahead. Actually, ito sa police station number 3. Aha. Actually, subong pakato to, no? Kaya may ginapalaw kita dali nga report. Anyway, naguna na to sa area anay. Pero dito ila to ng pinaka-clear pa reaction, Bray. Kaya gusto sa naton ko sang iya mabalang bahin. Ano gid ang matutuod nga natabo. Kay na, hindi pa to sa story kaya susunod sa investigation room. Yari ato ni interview kay na, hindi ni siya actually ano lang, kay wala na ton ginambali sa parito temporarily. Hindi na pagingadlan ang police officer nga naka-encounter sining Dr. Action Bray. Wala to na nilang mandog gikan naman sa higher office, no? Pero nakuha sa natin kay na, ano ang natabo dito sa may area Action Bray sa ipatagalin dari ang pagkadakop sini? Wala problema. Wala problema niya. Kung hindi na panang mula sa konspirasi. Ang mga siya, doktor naman, kabalo naman, natapos mo siyang isip so much better. Kung may kapag informative, quarantine mo na lang siya. Alam mo ba, hindi mo may nakakawarap dito. Ako gusto mo yung manipulative. Gusto mo siya. Balik na lang, sulubat. Kinsi siya. Kung hindi ko magkabali sila, kung hindi ko sila mag-upisig-isig mo gusto mo, hindi pala kayo. Dito lang, sa may lakon. Hindi pa kayo, sa bahay niya, hindi pa kayo Action Bray, tama ito na ang lipot nila, mga pabahay silang police. Pero ang baga ni Police Captain Richard Parito, ang Station Commander, pasakaan din nila yung kaso Action Bray. Ining doktor, no? Kay no ay sa kaso possibly dishonesty or disobedience to the personal quality action Bray kaya ginasig na sa mga kaso may angot na rin sa ito naman nga enhanced community quarantine naman daw sa kung ano pagkapasi may mo nila ang plasak kapag na kaso naman sa ICQ guro ano man kung nagkalingkit di man nato ma-consider siya nga nangin frontliner siya sa ICQ kay makayo sa kanil bike mo. Kat isa faction Bray. Di ba? Ang iya yung employment hindi sa Bacolod. But amo to nga hindi siya pumasugtan ka pulis nga magkasulod kay hindi siya action Bray sa Bacolod maobra. Butang tabi action dyan, I'm sorry. Butang tabi makadto di sabi sa mga hospital man di sa Bacolod abi. Nakiti doktor siya gani mo. Kaling kiti nga, bayad ito makayo bike, di na makonsider sa ICQ action dyan? Hindi ka rin, wala ba na butang to sa essential and important transaction. Important transaction, matter, abi, daw ay ginubutang, Kaya mo nagsumbray nga, mo tugurong analysis ang police, ang Police Captain Parito, well-versed, kag well-briefed na nadaan in mga police, nga anaplastadra, ano ang mga provision nga posible lang panagutan ng sumbray. Yes. Tingnan kiti tiyempo ginatubang yaman nga police man nga may idea gid sa anong provision tuwagid sa kaluwas sa sumbray wagid na padala abi sa ang magaling namon kung pwede na ayo lang kung wala na nagmit lang sa mo sila inaya desisyon gid mismo ka mga kapulisan. Although wala natin gina-judge ano ginang character ni sir, pero fully later matag sa naton santion nga makausa nato sa statement ng Sumbray. Hindi na timbre nato simo basi gusto ya man magpa-live ya para at least mabalaan ni bla no. Kaya ngala na balance ra. Kiti subong na batian action dyan, I'm sorry, ang side lang niya sang police, no? So tanan nga simpati subong aras police pero kung mabatian ta karon siya, kung naman yung side at least mabulo balanse ta man action dyan. Yes. No, transaction dyan, balikan ta niya, no? Why tadi ang aton man representation bala para ma-address naton nga kung nagalabay kita sa mga borders sang ining mga lugar dapat respeto gid kita. Action dyan. Yes, action Bray. No, sakto na no tiyang bagay ni sa Parito. Leksyon ni sa tanan. Nga subong nga panahon ni natol naton enhanced community quarantine kinanglanon magkooperara sa aton nga magkapulisan. Kag kun wala lang man importante kay kalupan ko matransaksyon sa isa ka lugar, mahimo hindi na lang mag-travel action Bray. Kay tiban gusto gid man maglakat kay tinatak-an na guro kag na board na bala. Kabalo ka bali sa Parito emotionally draining nimo. Yes. Stressful action Bray pag tinesod sa puloy-an. Pero kung gusto nila nga magdali na gid nga magkagwa. Koopera na lang sila sa itong kapulisan. Yes. Yari si Police Captain Richard Parito, ang Station Commander sa Police Station number 3.
So ano matabo sir sa doktor na gilan confirm ko na sir doktor gina siya or related? Yes no, nakita naton nga sa iyang ID medical officer 3 siya sang Sagay Hospital. So, anong matabo ni sa iya sir? So pangaton nga pulis tungod nga ini siya ginambalan na gago, kapag napatihan man sang PO naton nga pulis. So may right kit ni sila, ako lang ang ginabalan nga pulis may right kit siya nga mag-file sa kaso against sa sila nga doktor. So anong mga possible cases sir? So possible nga cases ni disobedience to agent and person in authority ang iya nga ginlabas in connection sa ECQ naton subong. Sa kasulod sa diba sa Bacodo? Yes, so pakadto sa tani sa Bacodo. So toligin explikaran sa sangaton nga pulis no parte sa last community quarantine naton kag dapat siya mismo nakaintindi kay isa sa gali ka doktor. Pero despite sa muna ginambalan niya pa ang doktor nga gago kag labatian sa isa. So hindi namin sa part sa part namon bilang pulis kag frontliners tungod sa midira nagapulaw nagasakripisyo na no para sa pag-implementar sini para na matap na kanang tining problema naton. Pero dapat kani sila mismo nga mga frontliners man pareho namon ang una gid nga nakaintindi sini. So sir, ang well aware di ang yung police officers yes no upon deployment or prior sa deployment no na briefing na ini kag na kuan na sa ila na brief na sa ila ang tanan nga executive order no na nagapatuman sa sining enhanced community quarantine diri sa syudad sa Bacolod. Meaning sa panya assessment natin so qualify para allow na sa yes, tungod nga ginabalan sa sangkuan sang aton nga pulis pag interview sa iya sir din ka makadto ambal niya papabakulod doktor kung maano ka dito sir na mapakayo pa sa akon nga bike. So ginam-explikaran sa sang aton nga nga pulis tungod nga ara kita subong sang enhanced community quarantine nga supposedly sir hindi ka na maglagaw kay ang purpose mo yan mapakayo na sa bike mo wala ka na sa pakayuan sa Bacolod kay halos tanan nga store diri kag mga shop sarado na. So mas maayo pa siguro nga mabalik ka na lang mapahog pa. So muna ginambalan niya ang isa nga gago nga pulis. So this is as warning sa students at frontliners. Yes, no damo na niya tabo nga pareho sini nga kaso no so sige ako nagatag kita warning sa tanan nga nag-aagi sa aton nga mga frontliners na big pantani. No pag pag-intindi man sa amon. Para nga maiwasan naton kung ano man nga mga violation na matuga pag hindi man ma-offend ang mga police nga frontliners. So supposedly, mas hindi gusto masabo. Kaya amo na siya natabo na doon gin-offend ang police. So pasakaan nila yung kaso. Yes, no. Oo. Pasakaan gina sang kaso. Kini nga doktor sang ginambalan niya nga gago. Isa lang sa police or duwa sila mapayag isa lang ni siya ang mapayag ang ginambalan mismo pero supporting ina supplemented ina sang affidavit sa nakapati mismo man paghambal niya. Action by nabatian si Police Captain Richard Parito, ang Station Commander sa Police Station number 3 may angot sining natabo abido nga pagka-aresto nila sining isa ka Medical Officer 3 kag di pasakaan siyang kaso depende action by base Lunes na ibang mapafile ang case Domingo na daan buwas. Open mo lang yung fiscal ta bisan may isikyo open mo lang sila sa bagay no. And so right mo na ang di ba talaga sa tumakaksyon. So action dyan action dyan di ba ginaresto siya temporarily makustodigid siya. Yes, para ito facility action live. Iti kita mo lang na. Doon mata doktor man tanin. Magaling kiti mo ni. Ang authority na to, hindi mo gini sila yung matudluan man action dyan. Gani, ito mo man ang ba mo kaina, frontliner man tani, bla, maluoy ka man, kay tigdabulig man. Galing kay this between frontliner kag frontliner.
pareho man sila nga may kampoy, ang lain lang na naglamang lang hindi sa over the limit ng action, Brian. No? Gani man, sometimes mga minamo sini limitahan gid ato ng aton sini abilidad action dyan, no? Lokal bagid, no? Gani, kay tigabay sila sa mo na. Kag sa time action, Brian, ang in control sa situation ang police. Yes. Why wala siya sa hospital eh. Ara siya sa way sang kapulisan mismo ti way kigid bato action dyan. Gani, kung nabagala consulate naman to, di ko na sa hospital, kana gano'n ang police, pwede yung police maman naman na. Galing kasi ang in control the situation, kanagatag sa directive action bray is ang police. So, police ang nakaman sin action bray. No? Kamudlay, may mga ulo order pa si Presidente Rodrigo Duterte action dyan nga shoot to kill mo. Katulbaan la. Oo, may lakit dito sa Bacolod, why man yung among yes, why man na di sa aton. Nga aton, kon gin-share ko man lang, kaya halin na sa baba ni Presidente Rodrigo Duterte mo. So what if di karon nga hindi makontrol sang pulis ang iyabi nga kamot da kag bad trip man abi sang imo sini nga makahang nga mga tinaga kag gumabot abi ti ano na lang na karon? Kapoy pagdaan ang sumbay ang pulis. Di kung kapoy kasi hindi tayo mabala ng upok lang nila. Di okay lang ako mga tubang sila nga maayo giti ko mag-approach balusan mo lain lain na nga reaction Brian. Sige, basi makalambot ka kay Doc karon na istoryahon ta siya action dyan. Yes, Brian. So muna ang report gi ka naman sa Batola tabi mo sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa action na sa Bacolod Action Radio. Ay, mo nang hambal ta gani basta aras dalan ang atubang mo otoridad way kagid mahimo da. Ila na iya poder mo. Otoridad sila mo arada. Kon ari sa tubang ko, kontrolon ko man siya kiti ari siya sa akon nga studio eh. Kon si sir ato to sa hospital, tuway sa mimo da makontrol si mo doktor man. Ti karon kay si doc ara sa tubang pulis nga iya mismo ka pulis iya nga trabaho, ti kontrolon kay ka pulis eh. Ti mo to may ECQ, mapakayo sa bisikleta. Why man taga-judge pero ang kayuhanay subong daw wala baligyaan is bakulod sang mga gamit sang bisikleta ini mo. Solo makitaan ta karon na around Negros Occidental nga mga bukas mga supermarket, drugstore, merkado daw sa may Libertad, Burgoso. Even the downtown area gani nga may merkado da Central Market way bukas subong. Nangita man tani isang lusot si doktor, no? Ti mo na galing kiti okay naman galing naghaboy sa makahang istorya pero doc atagaan ka namon tsansa mamati kami sa mo doc base naka-monitor family ni doc karon na Xmondo welcome gid diri sa Action Radio Bacolod yung mga statement man so that mabatian sa publiko kung ano naman yung mga side base ba nakabati man sang manamit-namit nga tinaga si doc amo to nakahambal man siya sang makahang man Action firing line tigaling kiti na tsambahan gid basta gani ay kontrahon mong pulis nga ra sila poder tapos sa gida may mga direct assault pa na mga case tubang si Buda. Disobedient kang iban-iban pa dira. Titapos kang gina. Action firing line. Last 8:21 sa aton pagbalik karon check na ton Dres Bacolod mga PUMs to nga nangindulaan. Kumusta na to sila? Kag iban pa balita with Action Dale Salazar. Action firing line. Aton mga viewers kag sa aton sini nga mga texters, aton sini nga mga listeners dira sa mga radio sets. Standby lang for a while. Commercial ako balik ko sa inyo sigurado. Dungagan tang aton sini nga mga information. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon
balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina
na ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Ginendorso naton sa inyo ang Life Extension Vitamin D3 mga kaaksyon pampabakod sa aton sining immune system. Lakip na ang Life Extension Coffee Mix sa pinakaunang kape nga mayaras ang vitamin D3. Ini mga produkto halin sa iban nga pungsod sa idalom sang na Life Extension Philippines kadiri sa Bacolod na himutang sila dira sa may GA Stephen Building Lacson Street sa unahan na muning Burgos Lacson Streets mga kaaksyon ano. Bisita lang kamo dira sa ila sining klinika kay libreng consultation sa mga medical doctors. Kung magbakal gid man kamo sa butika, siguraduhon nyo nga hindi peke ang inyo sining nga mabakal. Action Firing Line. Ante sa report ni Action Dale Salazar, basaon ta ni mga mensahe naton, may gabi lang kay Ronilo Balandra. Salamat gid no. Araman si Christopher Dila Impidrad. Ang yakono trabaho, tricycle driver, solo parent kuno siya. Nanay yakono, senior citizen. Pwede kuno duha sila makabaton, isa lang gid guro no basta qualified isa lang. Si Stephen Raglan Oriol, good evening Sir Bry, please confirm ang napatay nga possibly COVID victim area sang Takuling. Mayara da sa Takuling. Si Rolly Jane Olivas Piscadero. Sir, paano gid mabalaan kung real ang form sang DSWD? Ano ang basihan? Kaluoy lang base ang iban nga no read no write mo. Tapos sige lang fill up, tapos hindi man makadto sila ang dapat sila makad. Mangkoton nyo da ang nagapanghatag kung taga barangay gid sila. May mga ID na sila halin sa barangay. Tamo nang kasiguraduhan tada. Kag ginang may tatak gid sang DSWD, way isang pike da subong galaga. Basta pangkuton nyo gid ang taga barangay, gina kay may mga kilala man na ninyo nga taga barangay na sila. Okay. Halin sa kay Thin Suarez Giking. Good evening, Crystal Clear, Gid Action Bry. Kabay pa kung tani nga sa level sa barangay honest man sila nga most qualify. Gid ang tagaan nila form. Gani man. Although i-evaluate kag i-validate pa man na sa DSWD. But dako gid ang role sang barangay. Hatag gid tani sa mga most affected iya nga poorest of the poor. Salute to our President for this program. Thank you, Action Bry. God bless. Bacolod. Amo nang gina-mention ta kay nay. Dako papel di sang barangay. So di tabi pagpilion ang lapit lang sa aton tagipusoon. Bisan hindi mo pa na gani butante before. Basta kuan inang kinakahanglan gid ihatag tani. Las 8:32. Action Radio City Hall Report. Yab Action Dale Salazar. Action Dale may gabi. Action Bry kay nasang hapon padulungan no sa mga personnel sang City Health Office sa mga barangay officials sang barangay Mandilagan ang sa dira ka street Action Bry sa nasambit nga barangay Bangod dira naga-star or naga-tiner no ining COVID patient number 7 sa may Bacolod City 48 nga lalaki no nga may travel history sa USA kag Manila Action Brian. Sa pagpakigangot naton kay punong barangay o kung kay Kapitan Arthur Pareño Action Brian, sunod siya tigin filled off ang apartment sang COVID-19 nga karon wala yan na-admit sa Hospital Action Brian kundi gin advise sana nga magpaidalom sa home quarantine. Sunod diri kay City Health Officer Maria Carmela Hinsoli. So, kay Doc Hinsoli, Cooperative Action Brian, ining COVID-19 patient. Ang coverage sa ila sining pag-field of Action Brian sang location kay pag-explain sa ato ni Kapitan Pareño no sa isa ka building do may 4
Action Bryan ka mga apartment tira no sa area sa Barangay Mandalagan, pero hindi tanan gin sealed off o kung gin lockdown ng area, kundi ang apartment gid lamang nga ginatiniran sining COVID-19 patient Action Bryan kay sunod kay Doc Hinsoli concrete walls man ang structure dira sa apartment sining COVID-19 patient nag-cooperate man sa Otoridad Action Bryan, compliant. And at the same time, nagpabutsyag man ang mga residente sa palibot no sa sila nga mga lugar nga buligan man nila Action Bryan hining COVID-19 patient nga maka-recover Action Bryan. May isa ka barangay tanod kag duha ka mga pulis ang ginpahamtang sang otoridad para magbantay 24/7 para make sure Action Bryan nga wala sang persona no kung hindi makagwa ining COVID-19 patient. So far, sa Bacolod City, diri sa mga lugar o kung barangay nga mayroon na sang confirmed case Action Bryan, amo ni siya ang Barangay 4, Barangay Villamonte, Barangay Takuling, Barangay Singkang Airport, kag Barangay Mandalagan. Ang interview naton kay punong barangay Arthur para niyo sa Barangay Mandalagan. Kaya ba hindi apartment mo? Apartment ni nga drug stop. Nagtawag na kami, kaya kami member kami sa beers, no? Mandalagan. So, nag-coordinate na kami sa City Health. Nag-lockdown na naman ang lugar. Isa ka tanod, isa ka adwa. Kuwan ina ng 24 kuwan 7 kuwan ina. Duwa ka police, isa ka tanod ka, correct? Oo. So balikap ang gin-lockdown, the whole apartment or ang apartment na gid sang COVID patient? Ang apartment where nag-tener. So, ginatanaw pa. Sila mo na ang konfirmasyon sa aton ni punong barangay Arthur no para nyo kundi sunod diri siya ang apartment gid lamang sining 48 anyos nga lalaki nga positive sa virus ang ila sini nga gin sealed off Action Bryan kag so maga last ni action Dale until the day nga mangin negative na siya mo sina. Bali Action Bryan based sa Executive Order 280 Mayor Bing ang City Health Office after 14 days nga ipidalam sa lockdown ang sa kalugar nga may asang COVID-19 patient magapatigayon ini sila Action Bryan sang assessment kag kun magwadra sila assessment nga okay na nga i-lift ining pag-field off sa lugar that's the time Action Bryan nga freely makagwa na dira ang mga persona no sa nga area kag dumera naman sang freedom kung bagang ito Action Bryan. So, depende sa sitwasyon, sa circumstansya, at kung ano kadasig nga makarecover ining COVID-19 patient. Hindi lang siya applicable sa Barangay Mandalagan na kundi sa lamang ka mga barangay nga na-mention nato na nga mayroon sa mga positibo nga kaso sang COVID-19. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, subong nga semana Action Bryan may isa ka resolusyon nga ginaprubahan ang sangdo ni ang panglungsod. Diri sa Bacolod City, amo isang resolusyon nga nagapangabay sa local chief executive o kung kay Mayor Bingo Nadia nga kung mahimo hatagan sang pasilidad or temporary shelter ini mga frontliners nga nagatrabaho sa mga public hospital sa Bacolod City Action Bryan. Kung madumdumante ang province, may gin-designate na Action Bryan nga lugar para sa mga frontliners. So ang city nagpasar sang resolution authored by City Councilor Al Victor Espino nga nagapanawagan no kay Mayor Bing nagapangabay nga kung mahimo tining mga naga-duty sa Corazon Occidental Montelibe Memorial Regional Hospital, hindi tanan Action Bryan nga mga medical health workers taga Bacolod. So City Councilor Espino ang ibandira out of town. So para maproteksyonan man ang ila sining mga tagsa-tagsa ka mga pamilya kung mahimo makapangita sang isa ka lugar ang syudad nga dira sila tipunon Action Bryan no samtang ginapay dalom ang Bacolod City sa enhanced community quarantine Action Bryan. So ang city man ma-providing kasong madayon sa mga pagkaon, accommodation, kag kung ano pa dira ang mga kinahanglanon sa mga frontliners, ilabi na ang mga medical health workers. Saling palayag ni City Councilor Al Victor Espino. Mga frontliners, no, namely our doctors, nurses, health workers who are serving the public in their respective hospitals, daycares,
sa aton nga mga check-up points. Of course, may iban sila nila binigay nga ara sa mga nag-serve sa Corazon Locsin Regional Hospital. Some of them are from out of town, no? But they serve the people of Bacolod. So it's a small token for the city of Bacolod to assist or even spend for sa ilang nga mga accommodations nila. Kay pa rin sa Kapuli, also for the protection of their families and for their comfort. So, public hospital ang counselor nga mga medical staff or health workers? Yes, because ang sa private hospitals, they are taken care of by their employers. Ang sa public lang yan. Action Brian, no, na batian si City Councilor Al Victor Espino. Sa bahin diri sang syudad, nakuha rin naton sang palayag si City Administrator M. Ang. Sunod diri si Action Bray, may sa karon ginanegosyar ang syudad sang Bacolod sa possible location sining facility Action Brian nga dira i-house temporarily ang mga frontliners karon nga COVID-19. So kay ang may mga pribado man nga hospital diri sa may syudad sa Bacolod ang nagbutang man sang sleeping quarters sa ila sa Action Brian nga mga nurses nga mga medical doctors kag may bandri sila naghatag man sang libre nga accommodation even siyang Corazon Locsin may man sang separate dira nga room abe nga para gid lamang or dedicated para sa mga frontliners. Aring palayag ni City Administrator M. Ang. We are negotiating pa ang para sa aton health workers may iba na nag-request. Although subong ang sa mga private hospital, mayara sila, even Corazon Locsin, mayara sila din mga rooms na para sa ilang mga health workers sila nga nagka-quarantine o dito Kapuli. Butang man sila. Sa ila man mismo ng mga hospital, karoon na ang mga sa private hospital, naging allocate sila na quarters sa ilang staff medical personnel. So, ang ato naman niya bilang assistant sa atong mga medical personnel, health workers, mga frontliners, nag-negotiate mo kita sa isa ka lugar na pwede nila makaran. Kasi as you know, kapatid ng guro nga may discrimination, nurses, kita naging pagwa sa ila dorm, di sila pagpapulion and others. We might be able to finalize the area kung saan ito sila iputang. Action Brian na batian ang tingog ni City Administrator M. Ang regarding sining possible location para sa mga frontliners naton ang cover lang Action Brian ng mga public hospital tiba sa Zaulihi mahisugtan bala lakit mana ang mga kapulisan nga nagabantay sa mga check-up points diri sa mga syudad sang Bacolod. Si Councilor Al Espino to interview ginana? Yes, Action Bray, siya to ang nag-author sa resolution nga nagapangabay kay Mayor Bing sa possible location or temporary shelter para sa mga frontliners sa Bacolod City. Gina-congratulate ko man siya kay Sako Libot siya panagtag man Action Day man nakitaan ko diyo. Personal nga kwarta. Yes. Personal funds Action Brian hindi siya part sang pondo or calamity fund sang syudad sang Bacolod aawat pa Action Brian 2 kilo nga bugas gagmay dirang madinatar mga noodles tikod impunon mo ni sa tanan ang bulig sang barangay, bulig sang konsehal, bulig sang syudad kagiban ta mga private individuals. So maka-survive gid ang mga pumuloy Action Brian. Sa katapusan naton nga balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Brian, gin-update naton si Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran kung tila na ka mga persona or persons under monitoring kung PUM ang nag-respond sa iya sining panawagan Action Brian ining matapos man nga paghatag sang ultimatum sa ila nga kinahanglan by Sunday dapat magpakig-angot sila or mag-contact sa tag-sa mga BHERTS o kon sa City Health Office o kon sa iya Mad Action Brian. So far, sunod rin kay Vice Mayor Familiaran, more or less mga 70 katawag ang yasiningan na baton kikan sa mga PUM sa Action Brian. Pila Action Day? 70 sa mga... Yes. Kita mo nagsobra pa kay 57 lang napangita ta? Nagsobra Action Brian, sunod siya, nagsobra ni kay sunod si Action Brian may mga PUMs bala nga tapos ang 14-day nga home quarantine wala nakabalo kung ano ang himuon kay wala man sa mga final instruction. Balikan ta Section Dale Abe
Epektibo, magaling ang panawagan ni Vice Mayor Elcid Familiaran na kagabidan kaya klaro sa kambalyo mo siya kundi ka mo magpakita hasta sa Domingo. Ang mga ngalan nyo ibalandra ko sa Facebook, ilawag ko pa ni sa Action Radio. Pagkatapos, basi matakan ko, failan tapaka mo kaso. Action Firing Line. Action Dale. So naman sa Tanasyon Brian, naglabot sa Danti, bangod posible, kay wala na nakabalo Action Brian ng iban, no, sang anong ilang next step or himuon after sang 14-day nga home quarantine. So sunod rin kay Vice Mayor Elcid Familiaran, isa man siya ginalantaw kung nga may 57 kita ka lost to follow up ng mga PUMs, bangod Action Brian, ang mga BHERTS bala naton, no, hindi lang isa ang trabaho. Ang mga BHERTS kaya sa mga barangay personnel, nagatrabaho sa barangay, may mga dual tasking Action Brian, nga bangod sa kasakoon, posible, wala na nila na follow up, no, ining mga PUMs, diri sa may syudad sang Bacolod Action Brian. Explain lang ni Vice Elcid ang process kung ano ang himuon sing sa PUM matapos makapatigayon or strictly na implement ang 14-day home quarantine. After sina, ang BHERTS ang maghahatag sang certification na ang PUM nakagraduate na siya sa 14-day nga self or home quarantine Action Brian. After na, makadto sila sa City Health Office Action Brian, i-present ang certificate nga gin-issue sang BHERTS, and then si City Health Office naman maghahatag sang final nga certification Action Brian nga cleared sila sa COVID-19, wala sila sang may masakit, wala sila sang virus Action Brian. Ari si Vice Mayor Elcid Familiaran. Well, mo ko di calls and the button kaya yung ibang nakatapos na sa nila quarantine, nabisitahan sila sa BHERTS na to, but may nagbalik. Okay. So they don't know what to do. Nagpamangkot lang query, muna mo, yes, more or less kalabanan sila ipin ka muna. Kaya wala sila pagkatuan sa BHERTS. Wala man sila na why sila advise o na-inform on what to do. So basi, ka-fear sila, Vice, nga part sila sang 57, ang mga nagdamo. Oo, nagdamo tawag. Ati, sige. Nagdamo na ginawa, nag-abot sila, pero wala sila yan na may nagkato ng BHERTS sa ila. Damo. Ako nga estimate, makakuha ko siguro more than 40 or even 50 sa 57. Action Brian, so napatan si Vice Elcid Familiaran. So siya sa at least 70 ka mga PUMs nga nag-contact siya sa City Health Office, mga more or less 40 Action Brian ka mga PUMs sa 57 nga lost to follow up. Amo na sila ang amo to ang ginahatagan niya sang ultimatum Action Brian. 40 na lang. 40 na lang bilin. Bali 40 minus 57, mga more or less 17 Action Brian ang nabilin. 17 na lang. 17 na lang. Bali sa 70 ka mga PUM nga nag-contact sa iya, 40 dira among lost to follow up. Amo na yung estimate no ni Familiaran Action Brian. So siya by Monday was so man ang deadline niya, Sunday, possibly Monday, makakuha na siya sang lista sa City Health Office, kutob pa sa mga nabilin ng mga PUMs, no, na wala pa yan pakig-angot sa otoridad. Kaya si Familiaran Action Brian, mag-consult man sa mga abogado kung bala may ma-violate siya nga law, especially sa Privacy Act nga ginatawag Action Brian, in kaso nga ibuyag-yag ining mga PUMs nga wala pagid or hindi pagid makapalapit sa otoridad. Sa babot nga Lunes nga adlaw. I-check tanay kay kon pamatian ta si Presidente Rodrigo Duterte. Ano lang bald lang kon nga pinasaway, pwede gid pang filean kaso mo. Correct, Action Brian. And kay may mga provisions man sa Privacy Act no nga kon involved no ang health no sang ibang nga tawo, diba si palang pwede. So depende ini sa mga legal opinion sa mga abogado kag sa pag-consult man ni Vice Elcid sa iya sini nga mga abogado. Update kawali tayo gitaraan sa Bacolod City Government Standard Action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Okay, salamat Action Dale. Balita gikan sa syudad sa Bacolod. Ulay hunon ko na Action Olivera. Si Action Marlon Hinovia sa Sirimat Tinion. And may mga 17 na lang bilin. Kung sino pa tang 17 nga wala pa report na kamo. No? Kay nagalalaki na di si Vice Mayor Elcid Familiaran, hindi lang kay siya kundi kita tanan.
Report na kamo simple lang gina. Kung way man kamo sa mga sintomas da bida sa lawas nyo, good pagidi. Kung i-report nyo pagid ang lawas nyo, kung hiluway na gid kamo, way na kamo sang i-worry pa sa inyo siniko galingon. Kay kung matapos ning COVID-19 pagkatapos may kaso kamo da kung problema nyo pa. Action firing line. Simple lang gina, na? Sige, may gabi lang kay Maria Victoria Lobaton. Good evening, Action Brian. I-check to ginatoon nga ang lapit gid lang sa luwag ang hatagan. That's why nga tiniga-remind kita di sa aton sa mga barangay officials nga hindi ta magpalapit-lapit sa luwag. Manang gina-remind naton sa ila, no? Sa sining halatagan sang 6,000 pesos bla, no? Nga bulig sa gobyerno sa mga utod naton, ano? Sige, si Drawo Panalas. Good evening, Action Brian. Shout out lang sa mga friend ko, si Ligay, Achivar, si Skalin, kag si thank you Action Brian, God bless us all. Si Giannis Salanap niya sang Barangay Kabog. Ay, okay. Salamat. We have Carol Hardiliza Lanaha. Di bala dampi sa may Margarita Street, dampi damo di wala natagaan nga balay. Margarita Street, barangay na, barangay 40. Si Madam si Tita Stella may gabi lang. Sa Barangay Sumag, may mga allegations ganiyo. Sa Barangay Sumag, nga hinatagay sa Barangay Sumag, tungang gabi. Nano man. Gabi ka panghatag ng mga aso. Capital Reports. Action Mar, may gabi. Action na Bray, ang balita may kantan sa bayan sang tumalas ang last batch. Nga mga PUMs halin sa mamukal sa Resort sa bay Banwasang Morsya. Bali hindi pa sila makasiling lagaw gid or palaya gid. Kaya may ara sang isa ka semana o kun 7 ka adlaw. Ngagin abiso sila ang mga health personnel sa Provincial Health Office nga dapat sa sunod sa ila sa nga balay mayara sila sang himuon nga precautionary measures. 7 ka adlaw umpisa sang kaini sila ang nakagwa sa quarantine area sa Mabukal kahapon, Abril 3. Pagabot nila sila sa nga balay Action Bray, ang himuon nila gin explicar na sila mo dito para sa Mabukal. Before sila gin pasakay sa bus kagin dulong isa-isa sila sa nga balay. Pagabot sa balay, dapat ang ila sila gamit la, wala mayara sila sang baso, pinggan, or kutsara, pagin gamit nila, dapat i-separate nila sa balay na hindi nila pag-ipagamit sa ibang nga miyembro sa pamilya nila kasunod sa ila sila balay. Plus, ang ila sila himuon dapat bisan sa sunod sa balay, ma-face mask sila sa gihapon. Sa sunod sang 7 ka adlaw. No? Kumbaga, additional ni sang 14 days nila to Action Mar, no? Yes. Atong first batch man balang hindi, ang 14 days tapos na niya. Bali, protocol na siya nga ini mga taran nga PUMs nga nakatapos sa 14-day mandatory quarantine. Imurotor pa gina sila sa sunod sang pila pagid ka-adlaw para nga ma-consider sila nga cleared nga mga PUMs sa COVID-19. Siguro no? Panigurado gid. Para masiguro gid. Atong 84 nga una nga batch Action Bray, amo man to ang abiso sila. Kay from time to time, ginakaduan sila Action Bray sang nagabonitor. Hindi sila siling magkahambal nga way naman uari na mga balay ta way naman sa mabantay sa aton mayara sang pagtawag sila pagi sila sa communication or pagkadto personal sila sa kabalay para nga i-check man ang ila sila nga sitwasyon. So 84 una plus 26 kahapon, nakabiya na sinto Jess. Ang area sang Mabukal Action Variety, way pa na may baluan, way pa madesisyonan kung bala padayunon, nga gabiton bilang quarantine area, kay sabahin sa probinsya nga level may ara Action Variety, nga
ginpahamtang man ang provincial government nga quarantine facility or quarantine area dito sa bayan sa Banwasang Ibe, Magaruna. So posibilidad nga mo na to ang inasaning nga tutukan kag ang mabukal sirad nagidya sa sulod sang pila sa ning kasimana kaya apektado man sa saning COVID-19. At least secure na gid sila Action Mar. Amo nang pinakamayong balita da. Yes. Lakip man tong isa to ba lang nga nagpalagyo. Kumusta na to? Kumusta na to siya? Ginahulat na lang mabalik operation sa korte. Agoy. Why subong kwan? Why subong pwede ka file kaso? Hindi, kay sirado tanang korte. Kon example, gamay lang Action Mar, ha? Hindi may doktor to gindakop gina. After grosang period, grosang reglementary period, papuli, ano siya, regular filing matabo, sinidong mo sina. So, amanang laban-laban, Action na maray, kay kita kada aga, galabay kita sa tubang sa Hall of Justice Block, dra sa unahan ng Lapit Capitol, kita tag-sumbray sirado, gid. Sirado, okay. So, why sang operation nga patigayon. Kapati ko lang, isa inisang mga PUM Action Bride nga luyag may palapot sa papasalamat, babae ini siya. Lakip na siya sa 26 nga ulihi nga nagwa dira sa may Mambukal, Banwa sa Morsya. Yari siya. First of all, nagpasalamat kami kay Governor Lacson and also especially kay Sir Zepard nga nagbulig man samon makapuli kami di. Almost 8 days kami sa sa Batangas. In-quarantine kami and also travel kami 2 days din papunta marami kaming dinaanan like sa Iloilo, Capiz, Aklan, Katiklan, Kalibo, damo kami nagan. So far wala man sila ginabatsyag, wala man galain nila matsyag. Kagpasalamat kami also sa governor sang Batangas na nag-provide man sa amon pagkaon dito sa Batangas Port. And also, yun nga si Sir Zepard, grabe gid ang contact niya sa amon. Diri naman subong sa Mambukal. Gapasalamat kay Gov nga nag-provide sa mga foods and also sa mga staff diri sa Mambukal. Nga wala gid kami ginpabayan, gin-assess gid kami and also sa staff sa DOH, sa mga frontliners. Salamat gid kami kay tungod sa ila, tagid sila sang mga accommodation, kag tapos mga vitamins nga wala gid kami pabayan. Action Maray, isa ina sa 26 ka mga PUM. Imagine mo, nagbakasyon kay Moya pila ka day sa Mambukal pa. Pero why mas lang kapag gusto lagaw to Action Mar kadto sa mga Sibin Falls. Abi, mamo sina. Limitado. Nakagwa sila sa guwaan lang sang cottage kaya na sinigin natin ni Ran. Kaya isa ka cottage, tag-lima-lima sila Action na Braybo. Okay. Tag-lima-lima sila. Ang iban ganito, nakasiling siling-siling nila, hindi pa tali. Dirita tener sa Mambukal, Bugnaw di. Kaya pang pagkaon. Kag kabalo sila nga wais lang may ginabatya, galing kay Tikwala na protocol lang na. Yes, Action na Bray. Singit ko lang sa mga hapon, nagkuha sang pulo kasako nga bugas premium ini nga bugas. Ang nokpo. Bulig ni sa provincial government. Parang makonsumo man sa mga kapulisan sa buong sabayan sa nga probinsya. Kaya nagpatayon sa checkpoint Action Bride. Rin patayon sa bayan sa Numpak Gym. Ang pagaton over sa pagpaningguhaman ni Governor Bong Lacson. Sa mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ang ka-action na para sa Revoya, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa action. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial. Nakapauli na sila sa tagsa-tagsa nila ka mga puloyan kag sigurado na ngatiway sila sa may ginabatsyag sining COVID-19. Pero may 7 days pa sila nga monitoring pa sa gihapon. Mayang gabi lang sa kay Lowen Sales, nag-monitor sa Metinion Highland kuno kay Sir Kaloy, si Grita Galino Araman sa Cebu City, Idilin Ordinario Alyangan. Grim na Action Bray ang Margarita Street, Bagsakan niya, Barangay 40, ina. Basiga monitor si Kapitan Elmer Villanueva sa Barangay 40. Nag-monitor man si Matrion si Kaloy, ambal niya, salamat gid kuno sa kay Kapitan Bibing Noble dira sa Pahanukoy. Ba may rice na siya kuno to ho? Ba mayo
Ti amo na ang kapitan nga nagagihobla kag may ara sang concern saya sining isig katao kag constituents niya. Action firing line. Hindi na dapat pag i-remind pabla, no? Mayong kabilang sa kay Nanay Gloria Hilito Harmi. Naga-monitor si Metinalin kay halin siya sining umagad nga gwapo. Amo ning kalbo nga gwapo. Action firing line. Sige, balik ko dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, last 9:01. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Action firing line. Ginaindor sa taman sa inyo maka-aksyon ang Evergreen Herbal Capsule. Ini may ara sang tinutuyo nga pagbalanse sa aton sining lawas kung sobrang sugar, kolesterol modra, uric acid, asin, ang tambok, creatinine kag suman may ara ka sang constipation. Dapat mag Evergreen Herbal Capsule na. Kini may ara sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, magnesium, zinc, araman ang calcium kag iban pa. May 7 ni kasangkap kamay sa turmeric, saluyot, malunggay, ang palaya, wheatgrass, barley grass kag ang vitamin C. Ining quality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Kag ini siya ang pwede nyo makakontakt, for more details kay Doc Crispin Hico sa 0910-126-4595 mga ka-aksyon. Ano? Haring mga butika nga pwede nyo ginbaklan. Dili na kita sa 21 Butika Fred sa may Valladolid o Valladolid Negros Occidental. Mami Joy Pharmacy sa may Tito JK Pharmacy na mawi di man mabakal. Araman sa Zainin Drug Store, Escalante City, Escalante Pharmacy. Araman sa 978 Pharmacy sa Sagay.
978 Pharmacy sa Cadiz City, Our Lady of Pilar Drugstore, Cadiz City, St. Veronica Drugstore sa Cadiz ini, Botica St. Roch naman, Victoria sa St. Anthony Drugstore, Kingtown, Victoria City, Chrismar Pharmacy, Bata, Bacolod, Lisa Tan Drugstore, Barangay Sumag diri sa siyudad sang Bacolod. Action Firing Line. So, way ko na lang butan sa mga minsay makaksyon, way ko na ba sa pasensya gida. Nagamonitor mga ni sa tangob si Baliaw, si Tami Buencochilio, si Joe Salaver naman niya, Lop nagamonitor man, haylang kuno kay Jeff Hilang Gremigo niya. Away ko na lambutan sa pagbasa kag mga minsay, pasensya gida. No? Away ta na lambot because nga tinambal ta damot na balita para ma-inform ta kamo. Padayon na sa pagpamati sa mga viewers naton kag sa mga listeners naton every night sa aton nga pagpangalagad sa bugos nga Action Radio Bacol. Upod sa bugos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa sa Technical Side Wave Action Oliver Pason, Action JM Baikin. Sa News Center backup naton sa mga gabi Action An Defensor, Action Eden Aboso, Action Dale Salazar, standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag diri naman natapos ang isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line. Maglibati ta Lunes ang mamangyapon nga estasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.